Bongbong Marcos, mayara 190 votes. Bongbong Marcos, 190 votes. Samtang si Leni Robredo, mayara 285 votes. Leni Robredo, 285 votes. Manny Pacquiao, 47 votes. Manny Pacquiao, 47 votes. And Isko Moreno, mayara 30 votes. Isko Moreno, 30 votes. Sa atin naman pagka-vice presidente, si Sara Duterte na mayara 218 votes. Sara Duterte, 218 votes. Kiko Pangilinan, 191 votes. Kiko Pangilinan, 191 votes. Doc Willie Ong, mayara 31 votes. Doc Willie Ong, may 31 votes. Soto Vicente, Tito Soto, 108 votes. Tito Soto, 108 votes. Samtang sa cluster 15 naman sa Barangay 4, masugod na maluwat kita sa pagka-congressman, Dan Atayde na mayara 151 votes. Dan Atayde, 151 votes. Greg Dasataya, 290 votes. Greg Dasataya, 290 votes. San Miguel Nonong, mayara isa ka boto. Kapag sa mayor, ang Barangay 4, Cluster 15, Albi Benitez, mayara 264 votes. Albi Benitez, 264 votes. Mayor Bing Nardia with 197 votes. Bing Nardia, 197 votes. Kapag sa Vice Mayor, Cesar Distrito, 178 votes. Cesar Distrito, 178 votes. Elcid Camilyaran, 229 votes. Elcid Camilyaran with 229 votes. Wilson Gamboa with 27 votes. Wilson Gamboa with 27 votes. Sa pagka-presidente naman sa Barangay 4, Cluster 15, na mayara 4 Japon Kaplisi, Isko Moreno, 30 votes. Isko Moreno, 30 votes. Mangunda Dato, Lacson Team, 13 votes. Lacson Team, 13 votes. Bongbong Marcos, 195 votes. Bongbong Marcos, 195 votes. Manny Pacquiao, 53 votes. Manny Pacquiao, 53 votes. Leni Robredo, 161 votes. Leni Robredo, 161 votes. Sa pagka-vice presidente, Lito Atienza, mayara 2 votes. Lito Atienza, 2 votes. David Rizalico, mayara isa ka boto. Duterte Sara, 209 votes. Sara Duterte, 209 votes. Doc Willie Ong, 27 votes. Doc Willie Ong, 27 votes. Kiko Pangilinan, 107 votes. Kiko Pangilinan, 107 votes. Tito Soto with 93 votes. Tito Soto with 93 votes. Isa na lang ka, Cluster Bumbupon. Barangay 4, Cluster 16, may aragihapon 4 ka pusit. Magasugod liwat kita sa pagka-congressman. Dan Atayde with 188 votes. Dan Atayde, 188 votes. David Willie, 1 vote. David, 1. Greg Dasataya, 239 votes. Greg Dasataya, 239 votes. Bustillo Romy, 1 vote. Pagka-mayor, Benitez Alvi, 208 votes. Benitez Alvi, 208 votes. Bing Nardia, 236 votes. Bing Nardia, 236 votes. Vice Mayor, Cesar Distrito, 143 votes. Cesar Distrito, 143. Elcid Camilyaran, 227. Elcid Camilyaran, 227. Wilson Gamboa, 53 votes. Wilson Gamboa, 53 votes. Sa pagka-presidente naman, Bobopon, last Jasper, sining Barangay 4, Bongbong
Bong Marcos, Mayara, 162 votes. Bong Marcos, 162 votes. Manny Pacquiao, 44 votes. Sorry, Manny Pacquiao, 44 votes. Lenny Robredo, 203 votes. Lenny Robredo, 203 votes. Vice President, Sara Duterte, 190 votes. Sara Duterte, 190 votes. Doc Willie Ong, 14 votes. Doc Willie Ong, 14 votes. Kiko Pangilinan, 146. Kiko Pangilinan, 146. Tito Soto, 82 votes. Tito Soto, 82 votes. Ang wala ko po ang results ng Barangay 4 nga mayara tatlo ka cluster tag 12 ka mga presinto. Diri sa Ates 1. Oh. Okay, so ang muna siya kung sa ato nga partial and unofficial results sa duwa na kabarangay, no? Kaya barangay 5, Subong barangay 4. So medyo may makita na nga nag-abanse, no? Oh. Daw 5 kag 4, daw may nagaban. Sige daw ang contender. Oo. Ang contender. Pero sa Andreo, nagahilugyaw sila. Wala sa kapalo kung anong ilang hinugyaw. Base ko nagdaog na yung ilang kandidato. Pero damo pa di ko bukod barangay na wala pa man makatakot. Aha. Sige. Okay, madam. Okay, sabay pa nga nakahatag. Makita sa sa ako ng mga listener, no? Partial and unofficial results ng Barangay 4 and Barangay 5. Para sa The Vote 2022 sang Bombo Radio kag Star FM, gikan diri sa Andres Bonifacio Elementary School 1, kini si Bombo Volunteer Jean Carmela Datuan, para sa pampasang radyo ng Pilipinas overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Volunteer Jean Datoon. Kanta si Bombo Volunteer Joseph Arnido sa area naman niya sa Barangay Mandalagan. May ara na to partial and final result or unofficial result sa isa ka cluster precinct. Barangay 5 kag Barangay 4. Banse ang contender, no? Sang Putian. Mayoral candidate Albi Benitez, incumbent Congressman Greg Sataya sa pagka-congressman, kag Vice Mayor Elcid Paminaran sa pagka-Vice Mayor. Muman sa Barangay 4, tatlo man sila. Di sa 8 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Diriman sa ato sa ringa palatuntunan. Paghatag tanasang amat-amat nga resulta. Duha pa lang ka barangay. Leading na si former Congressman Albi Benitez. Diri sa ato sa ringa pagpanagan. Nantawon tani. No, kung ano gid ang trending karon. Diri sa ato sa ringa pagpanagan. Sige, stay tuned lang, stay tuned. 1.8 live viewers naton sa Facebook sang Bombo Radio Bacolod. So far do kita diri nga panglakaak subong sa mga radio station nga nagbantay gid sang siring badasig nga resulta. No, diri sa aton siring live coverage ang 2022 election update. Sige, no, si Bombo Volunteer Joseph Arnido, isa sa mga cluster precinct, no, sa Barangay Mandalagan, buluntang resulta sa local hasta sa national positions. Bombo Joseph, please come in. Yes, Bobo Pons. Yari pa kita gihapon diri no sa Mandalagan Elementary School na kung sa diin mayari na kita resulta sa isa ka clustered precinct. Clustered precinct number 259. Again, clustered precinct 259. Okay, so ang results ng pagka-president sa cluster 259, Abilia, 1 vote. Di Guzman, Calyodi, 2 votes. Dumagoso Isko Moreno, 22 votes. Gonzales Norberto, 1 vote. Lacson Ting, 16.
Magunang Dato Faisal 0, Marcos Bongbong 283, Montemayor Jose 1, Pacquiao Manny 47, Tagrobredo Lenny 304 votes. Sa pagka-Vice Presidente, Atienza 6 votes, Bello 1 vote, David 3 votes, Duterte Sara 291 votes, Lopez Manny 3, Ong Doc Willie 43 votes, Pangilinan Kiko 229 votes, Serapio Carlos 1 vote, kag Soto Vicente 99 votes. So Bombo Pons, kadto kita nay sa aton nga local nga mga kandidato diri sa syudad sang Bacolod. Sa pagka-congressman, same man Japo no sa cluster number 259. Sa pagka-congressman, Atay D. Dan 153 votes, David 3 votes, Gasataya Greg 496 votes, Gustillo 4 votes, San Miguel 1 vote. Sa pagka-mayor, Benitez Albe 485 votes, Leonardia Bing 196 votes. Bombo Joseph, liw ko sulit kadua, Bombo Joseph, sa mayor. Okay, sa pagka-mayor, again, Benitez Albe, 485 votes. Leonardia, 196 votes. So sa diriguro sa pagka-mayor, Bombo Pons, no, dako ang abanse Po, no? ni Benitez. Sa isa Oo. ka precinct na, isa ka cluster Yes. precinct. Sa 259. Cluster precinct 259. Okay, padayon kita, Bombo Pons, sa pagka-vice mayor, Distrito Cesar, 266 votes, Familiaran, 298 votes, Gamboa Wilson, 80 votes. Sa pagka-city councilors, ang M, 295 votes, Arroyo, 50 votes, Aujero, 14 votes, Baez, Homer, 288 votes, Baribar Arche, 288 votes, Bilario, 26 votes, Biloria, 96 votes, Contreras, 35 votes, Diaz, 111 votes, Distrito, 290 votes, Espino, 321 votes, Flor, 268 votes, Hico, 20 votes, Gonzales, 320 votes, Guillem, 158 votes, Hermosora, 26 votes, Haud, 22 votes, Lacson, 259 votes, Lopez, 220 votes, Mayo, 104 votes, Montalvo, 146 votes, Nacionales, 22 votes, Novero, 303 votes, Orola, 257 votes, Padios, 128 votes, Calao, 271 votes, Ramos, 185 votes, Rojas, 298 votes, Salanga, 264 votes, Saison, 364 votes, Solidom, 179 votes, Sorongon, 175 votes, C, 284 votes, Tan, 188 votes, Verdiflor, 237 votes. Villafuerte, 60 Liw ko sulit, votes. kadua, Bombo Joseph. Okay. Rico Villafuerte, 60 votes. Again, Rico Villafuerte, 60 votes. Villarosa Jason, 280 votes. Again, Villarosa Jason, 280 votes. Kag Weber Christian, 54 votes. Again, Weber Christian, 54 votes.
So amo na siya Bombo Pons ang partial pa lang or kumbaga amo na ni siya ang aton nga nakuha nga mga datos no or number of votes sa cluster 259. Okay. Bombo Pons. Sige. So amoy na ang aton nga madulong anay nga election update no para sa The Vote 2022 update sang Star FM Kabombo Radyo. Ini si Bombo Volunteer Joseph Arnido Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Sige, no? So, isa pa lang inaka-cluster precinct dira sa Barangay Mandalaga sa siyudad sa Bacolod. Dako-dakong abanse, no? Kaya dira sa nag-register, dira ngiyang teritoryo mo. Pero balaan na, Kapitan das Mandalagan daw, Mayor Bing. Pero isa pa lang naka-cluster precinct. Mabalaan na niya karon. No, sa per barangay nagid nga resulta. Sige padayon no naton ini mga resulta diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Para pa no. Sige antes kita magbuo sa pila ka mapanomnom naton. Balikan ta to anay kada mo gigapamangkot sa banwa sang Moises Padilla sa lokal nga mga resulta. Na no sa piya kanang niya si Bombolian ni Silmenardo. Bombolian sa report please come in. Bombo Pons, ari na ang resulta no official partial and official sa Maya Dunya Mercedes dito Montilla no, sa Moises Padilla Bombo Pons no kung sa din clustered precinct ni sa 0023A, 0025B, 0025C kag 0027A. So Bombo Pons ini ang presinto no mayara sa 516 ka voters ang nagacast sinisang ilang boto Bombo Pons kag mayara valid ballot man 516 kag wala sa nga diverted ballot Bombo Pons no. So diri kita Bombo Pons sa kandidato no sa posisyon sa member House of Representatives kung sa diin si Arroyo Marilo 196, Arroyo Marilo 196, Havelosa Cap Macoy 28, Havelosa Cap Macoy 28, Yulo Dino 222. Yulo Dino 222. Kapag provincial governor naman nga posisyon na Bombo Pons, Lacson Bong 335, Lacson Bong 335, Orola Juan Jr. 13, Orola Juan Jr. 13, Sibulan Maria Socorro 3, Sibulan Maria Socorro 3. Sa pagka vice gobernador naman na Bombo Pons, Ferrer Jeffrey 307, Ferrer Jeffrey 307, Gargarita John Ray 29, Gargarita John Ray 29. Sa pagka sangguni ang panlalawigan naman nga posisyon na Bombo Pons, kung sa din si Bulanyo Pet 9, Bulanyo Pet 9, Espinosa Board Boyet 182, Gatuslao Doc Rita 128, Gatuslao Doc Rita 128, Gatuslao Hernan 59, Gatuslao Hernan 59, Montilla Patrick 135, Montilla Patrick Miguel 135, Oxenia Anton 70, Oxenia Anton 70. So sa diri naman sa posisyon bilang mayor ng Bombo Pons, si Alconera Absalon Senior 124, Alconera Absalon Senior 124, Garcia Ila 224, Garcia Ela 224, Nazareno Joko 137, Nazareno Joko 137. Sa pagka-busy ang mayor naman na Bombo Pons no kanang vice mayor, Gayuna GG 49, Gayuna GG 49, Snok Jan Miriam 107, Snok Jan Miriam 107, Tan Marvin 145, Tan Marvin 145, Villaflor Ayan 129, Villaflor Ayan 129. Kay sa posisyon bilang miyembro sa sangguniang bayan ng Bombo Pons, ang aton guro Bombo Pons nga lawagon adrino ang mga may matag-as na. So ini si Councilor Bombo Pons. Yes, si Aurelio Tite 207, Bangkaya Dimple 243, Bangkaya Dimple 243, Caminade Roger 106,
116. Caminade Roger, 116. Estos Ariel, 150. Estos Ariel, 150. Fajardo Molo, 153. Fajardo Molo, 153. Flores Jose Morito, 105. 105. Prias Jones, 205. Prias Junes, 205. Garcia Vincent Brian, 148. Garcia Vincent Brian, 148. Magkilat Onyok, 228. Magkilat Onyok, 228. Nazareno, yes, sa Bomba Funds, so ang si Nazareno Beauty, 205. Nazareno Beauty, 205. Ugatis Duwin Michael, 178. Ugatis Duwin Michael, 178. Plaza Nonoy, 178. Plaza Nonoy, 178. Fresquito Sir Edwin, 140. Fresquito Sir Edwin, 140. Remo Toto, 153. Remo Toto, 153. Snook Henry Jr., 100. Snook Henry Jr., 100. Saga Tupi Nenet, 253. Tupi Nenet, 253. So, amo ina ang isa sa resulta sa isa ka presinto. Kumayari, pagid ba mo phone? Sa 0024A. Umulyan. Balikan Balikan talang kada guro karon dugay-dugay no kay ma-update kita sa national na nga mga position sa aton nga servers ang Commission on Election. Salamat gid. Sa Bomb Funds para sa The Vote 2022 election coverage sa Bombo Radio kag Star FM. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, back sa radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Lianizil Minardo. Naka-latest nga update na sa isa pala ka presento sa lokal posisyon sa Banwa sa Moises Padilla. Ang mga national positions na balita na natuntugin. Hari kita na yun sa resulta sa mga national position. Sino ang nagapanguna as of this time sa pagka-presidente, vice-presidente. Mga senators din pa ni maisip subong. Was pa ni kuno sapon o confirm ta niluwat karon sa Commission on Election. Ito na si Bombo Jai de los Reyes, directamente sa newsroom sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Jai, please come in. Fons, nagapanguna si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos sa partial and unofficial nga result no sa as of 7 p.m. Bombofons sa aton nga national election. Si Marcos Jr. Bombofons ang mayara sa karon sa nga 958,219 ka mga votes. So siya ang nagapanguna Bombofons. Ginsundan ini ni sa liwat Bombofons no 958,219 ang counted sa karon nga votes ni Marcos Jr. Bombofons. Ginasundan ni siya ni Vice President Leni Robredo nga mayara sa nga 409,608 sa liwat 409,608 counted votes Bombofons. Kung makitaan ta masobra Bombofons no katunga ang abanse sa karon ni BBM kaya VP Leni. Pangatlo Bombofons si Senator Manny Pacquiao nga mayara sa nga 79,668 votes Bombofons, 79,668 votes. Pang-apat si Mayor Isko Moreno nga mayara sa nga 54,755 votes. 54,755 votes. Ikalima si Senator Ping Lacson nga mayara sa nga 26,387 votes. 26,387 votes Bombofons. Sa ikaanom, si Faisal Mangundato mayara sa nga 4,428 votes. 4,428 votes. Ikapito, si Ernie Abella mayara sa nga 2,943 votes. 2,943 votes. Si Calyode de Guzman Bombofons sa ikawalo mayara sa nga 2,419 votes. 2,419 votes. Ikasyam si Norberto Gonzales nga mayara sa nga
2,272 votes. Bombo Fonds, 2,272 votes. Kag siya, ang number 10, si Jose Montemayor, Bombo Fonds, miyara sang 1,669 votes. 1,669 votes. So, ini Bombo Fonds, ang naisip ng mga boto, no, sa bahin pa lang ini, sa Region 1, kaga Region 4A Bombo Fonds. So nagapanguna sa presidential race sa liwat no si BBM kaga pangadua si VP Lenny nga medyo katunga gid Bombo Fonds no ang abanse ni BBM sa bahin Bombo Fonds sa vice presidential candidates nagapanguna si Mayor Sara Duterte nga mayara sa 926,748 votes. 926,748 votes Bombo Fonds. Kag medyo malayo-layo gid Bombo Fonds ang abanse sinino sa number 2 nga sa vice presidential candidate si Kiko Pangilinan Bombo Fonds mayara lamang sang 262,613 votes. Sa liwat 262,613 votes sumasobra 700k gid Bombo Fonds no ang abanse ni Mayor Sara Duterte kay Kiko Pangilinan. Ikatatlo si Senator Tito Soto III nga mayara sang 241,687 votes. 241,687 votes. Ikaapat no si Doc Willie Ong nga mayara sang 887,000 Bombo Fonds. Otdon ko anay no kay nag-update bag-o lang gid Bombo Fonds no ang resulta. So sa karon si BBM Bombo Fonds ang mayara na sang 12,065,875 Kadasig votes. ba? Amo gani Bombo Fonds ka dasig gid no kaya nagwa na gid Bombo Fonds ang mga results sa pila pa gid ka mga region Bombo Fonds. So 12.65 million o 12,065,875 votes kay BBM Bombo Fonds. Kaya Vice President Leni Robredo 5,756,125 votes Bombo Fonds. Medyo malayo kay Senator Manny Pacquiao nga nagapangatlo no 957,851. Sa bahin sang Vice President Bombo Fonds nagdangat na sa 11,775,010. 11,775,010 si Mayor Sara Duterte kag malayo gid Bombo Fonds no sa nagapangadua nga si former Senator Kiko Pangilinan nga mayara sang 3,665,072. 3,665,072. Si ikapangatlo no si Senator Tito Soto, medyo malapit-lapit sila ni Pangilinan no 3,300,628. Ikaapat si Doc Willie Ong nga mayara sang 887,199 Bombo Fonds. Ikalima si Lito Atienza 82,035. Ikaanom si Manny Lopez 44,839. Ikapito si Walden Bello mayara sang 32,209. Ikawalo si Carlos Serapio nga mayara sang 26,536. Kag ikasyam Bombo Fonds si Rizalito David nga maya 16,022. So amo na siyang latest sa presidential kag vice presidential candidates Bombo Fonds. Sa bahin naman sa senatorial race Bombo Fonds nagapanguna si Robin Padilla Bombo Fonds sa may pinakamadamo nga nabaton nga boto no sa bahin sa mga senador mayara siya Bombo Fonds sang 9,818,045. 9,818,045. Ikaduha Bombo Fonds si Loren Legarda mayara sa 9,692,138. 9,692,138. Ikatatlo Bombo Fonds si Rafi Tulfo mayara sa 9,268,236. 9,268,236. Ikaapat si Win Gatchalian nga mayara sang 8,366,692. 8,366,692. Ikalima Bombo Fonds si Cheese Escudero no mayara siya sang 8.3 million kapin 8.3 million ang iyan ni Cheese Escudero. Ikaanom si Mark Villar nga mayara sang 7.6 million Bombo Fonds. 7.6 million. Ikapito si Joel Villanueva mayara sang 7.5 million. 7.5 million na counted votes Bombo Fonds. Ikawalo si Alan Peter Cayetano nga mayara sang 7.5 million votes
votes man Bombo Fonds. Ikasyam si Migs Subiri, mayara sa 7.2 million. Ika-napulo si Risa Hontiveros. Mayara sang 6.3 million. Ika-11, Bombo Fonds, si JV Ejercito, mayara sang 6.2 million. Kag ika-12, Bombo Fonds, si Jinggoy Estrada, nga mayara sang 5.6 Sundan na yung million. mag-utod. Correct, Bombo Fonds, no? So, amo ini sa karon ang top 12 sa partial kag unofficial Bombo Fonds, no? Nga counted votes diri sa karon sa bahin sa national election. So, madamo-damo pa man Bombo Fonds ang mga region. Lawig pa niya. Oo. 65 million pa na. Correct Bombo Fonds. So, madamo-damo pa mga wala na isip. Pero so far, as of 8:41 p.m., nagapanguna si BBM, no, sa presidential, may 12 million. Pangadua si VP Leni, may 5.7 million. Sa vice presidential, nagapanguna si Mayor Sara, 11.7 million. Kaga sa senatorial race, Bombo Fonds, si Ruben Padilla, Okay. may 9.8 million counted votes. Sige. Bombo Fonds, antes kita magatakop, no, mayara pagid latest subong siyang kay BBM nagdangat Bombo Fonds sa 15,339,878. Pila pa lang ka oras ni, way pagani, duha ka oras ni, amo na katung, Yes, Bombo Fonds, no? Grabe, klasik ba? Nagadugang ang votes, no? 46.93% na Bombo Fonds sa karon ang mga total ERs. Katunga. Yeah, malapit na lang Bombo Fonds katunga no kay 46.93% na ang na-process nga mga ERs. Medyo malayo-layo gid ang abanse ni BBM kay VP Leni, 15.33 million, kay VP Leni sa karon 7,288,000 Bombo Fonds, no. So amo ina siya sa karon ang latest, no, sa aton nga national elections Bombo Fonds. So check karon taman diri Bombo Fonds, no, sa bahin bala sang syudad sang Bacolod kung mayara na sang available nga data bala Bombo Fonds nga nagdangat didto sa national sa bahin sang national Bombo Fonds, no, sa COMELEC kung mayara na sila sang initial kag partial man nga total data Bombo Fonds sa bahin man sang syudad sang Sa Bacolod, si Marcos nagapanguna with 66,342 votes pa lang. Si Robredo Leni nagapangduwa with 62,175 votes. O pa lang na. Yes, Bombo Fonds. So amo pa lang na Sa karon, vice presidential candidate nagapanguna, Sara Duterte with 66,242 votes, and nagapangunawa diri Soto Vicente with 32,688 votes. Yes, Bombo Fonds. So, amo na siya Bombo Fonds, no, dari sa Region 6. Si Leni Robredo, Bombo Fonds, ang nagapanguna naman niya sa bilog niya Bombo Fonds, no, nga Region 6. Sa Bacolod, si BBM gapanguna. Pero sa bilog nga Region 6, si Leni Robredo ang mayara sa 869,402 votes. Pangaduha Bombo Fonds, si BBM nga mayara sang 691,011 votes. So, partial pa malang ini Bombo Fonds. Matayata after pila ka mga inora. Siguro Bombo Fonds, no, makakuha ta na ang bilogid nga nga result. Sa bahin Bombo Fonds, sang local bala Bombo Fonds how diri sa syudad sang Bacolod may ari na sang nakalabot dito sa COMELEC sa national. So partial ini siya Bombo Fonds nga result sa bahin sang mayoral candidates diri sa syudad sang Bacolod. Nagapanguna Bombo Fonds si Albi Benitez nga mayara sa karon sang 66,449 counted votes, no? Si Albi Benitez, 66,449 counted votes. Pangaduwa, Bombo Fonds, si Mayor Bing Lunardia nga mayara sang 43,212 votes. So, nagapangunagi sa karon, no? Si Benitez sa bahin sang mayoral candidates. Kumahon ta, ang abanse ni Benitez subong, partial pa lang ni, 23,237 votes. Yes, Bombo Fonds. Sa bahin naman Bombo Fonds, ang Vice Mayor, si Vice Mayor Elcid Familiara, nagapanguna siya nga may 51,743 votes. Kaga nagapangaduwa si Cesar Distrito, 39,470 votes. Kaga pangatlo, si Wilson Gamboa Jr. nga may 12,659 votes. Bombo Fonds sa bahin, sang
House of Representatives Bombofonds diri sa Negros Occidental nagapanguna si Congressman Greg Gasataya may ara sang 71,934 votes. Pangaduwa Bombofonds si Dan Atayde 32,611 votes. So katunga gid ang abanse no ni Congreg kaya Atayde. Pangatlo si Nonong San Miguel 391, Romy Gustilo 292 kag Willie David nga may 233 Bombo Fonds. Sige. Okay. Bombo Fonds sa bahin sang sa Councilors. ang panglungsod sa bahin sang councilors Bombo Fonds no nagapanguna si Thady Saison 52,865 votes. 52,865 votes. Ikaduha si Israel Salanga 49,026 votes. 49,026 votes. Ikatatlo si Cindy Rojas 48,912 votes. 48,912 votes. Ikaapat si M. Ang 46,614 votes. 46,614 votes. Ikalima mo si Al Espino 45,215. 45,215. Si Renisito Novero 45,060. 45,060. Ikapito si Vladi Gonzales 43,787. 43,787. Ikawalo si Jason Villarosa 43,119. 43,119. Ikasyam si Calao Puentevilla 42,768. 42,768. Napulo Bombofon si Simple Distrito 41,014. 41,014. Ika-11 si Celia Flor 40,551. 40,551. Kag ika-12 Bombofons si Pausi 38,507. So amo na siya sa karon Bombofonds ang nagapanguna no nga mga konsehal diri sa syudad sang Bacolod santo sa data sang COMELEC Bombofonds. Okay. Para sa The Vote 2022 coverage ng Bombo Radio kag Star FM, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Jerry de los Reyes sa 47 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Ito initial. Grabe ba? No? Provide pa niya, no? Hindi pa niya matapos. Sa dir pagkabayan sa aton sa ring nga mga sa aton sa ring nga mga kabombo. Malawig pa ni. No? So 327,000 pa ang butante sa syudad sa Bacolod. Matagan lo kita na mga panumdum ta kado pertigin no kasugugin aton sa ring mga panumdum sa Sirimatini on. Balikay lang kita karon dugay-dugay. Stand by. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay
Pabalik na rin sa aton nga pagpalaga. Ating po alas 9 ng tak na sa gabi. Makuha na isang latest nga report, no? Sa Bacolod City Government Center po sa kay Bomboan Sindo Sorilla. Pila na ka porsyento ang canvas nga boto. Diri sa syudad sa Bacolod, total of population naton diri, no, mga 327,403. And so far leading subong, no, si Mayorable candidate Albi Benitez na may abanse masobra sa 20,000. Ang abanse niya sa kay Bacolod City Mayor Bing Niardia. Check tayo sa Bomboan Sindo Sorilla. Sitwasyon sa Bacolod City Government Center. Bomboan, please come in. Bombo Pons, correct ina, leading sa karon sa nagapapili sa pagka-alkalde sa siyudad sa Bacolod. Benitez Albi, 104,329. 104,329. Actually, gina-flash ni sa screen subong Bombo Pons, no, diri sa may Bacolod City Government Center. Kailang gid kay kasi ma-exit ang screen sa pagka-vice mayor. I-capture ko anay. So, Bombo Pons, ang bagkulay kay ina, no, sa pag-alkalde, leading diri, no, sa ato niya nga mga kauturan sa ato niya nga mga kabombo, si Albi Benitez, no, again, 104,329, 104,329, Junardia, 66,750. 66,750. So may banse subong si Benitez nga 37,579. Yes. Sa pagka-vice alcalde. Dali lang yan. Nag-flash subong ang pagka-konsihal Bombo Ponce. Capture ta niyan. Dasig lang ni Bombo Ponce. Dasig. Dasig kayong resulta, no? So sa pagka Vice Alcalde, Bombo Pons, no? Dire, Distrito Cesar, 62,423, 62,423, Familiaran El Cid, 79,705, 79,705, Gamboa Wilson Jr., 19,657, 19,657. Balikan ko, anay, kay una ni na flash ang sa congressional candidate. Atayde Dan, 49,962. 49,962. David Willie, 356. David Willie, 356. Gasataya Greg. Gasataya Greg, 113,153. 113,153. Costilo Romy, 440. Costilo Romy, 440. San Miguel Nonong, 561. San Miguel Nonong, 561. So nakuha na Bombo Pons, no? Ang mayor, vice mayor, and sa House of Representatives. Grabe, no? Leading si Saison Tadio. May 82,000 na sa Bomboano. Yes, Saison Tadi, 82,734. Saison Tadi, 82,734. Salanga Israel, Salanga Israel, 76,108. 76,108. Rojas Cindy, Rojas Cindy, 75,980. 75,980. No? Ramos Dindo, Ramos Dindo, 58,125. 58,125. Puentevilla Calao, Puentevilla Calao, 66,878. 66,878. Solido Marlon, Solido Marlon, 50,878. 50,878. Sorongon Chris, Sorongon Chris, 50,766. 50,766. C. Pau, C. Pau, 60,592. 60,592. Tan Cano Guapo, 42,428.
42,428. Verdiflor Sonia, 54,093. 54,093. Villafuerte Rico, 12,065. 12,065. Villarosa Jason, 68,259. 68,259. No? So, amo na so far, Bumbupons. Balik-balikan lang natin to dugay-dugay. Ang sa una, kay man, gina-flash ni siya diri sa screen, Bumbupons, sa aton nga mga kauturan. Pila pa lang na ka-percent, Bumbuan? Okay, dali lang gid Bumbupons ha. We'll see diri. Kay nag-back siya, kabalo, kag gina-flash ni siya sa screen diri, no? Sa aton iyang mga kabombo. Ari diri kay ko ginasuma-suma ko ni Bumbuan ang results sang boto ni Congressman Albi kag ni Mayor Bing, may difference pa nga 289,824. Oo, so ari siya, total number of precincts 450. 450 total number of clustered precincts. Total number of clustered precincts reported 282. 282 total number of clustered precincts reported. Sa 450, 282 Bumbupons ang na-report. Sa nabala nato ng total number of registered voters naton. Oo, nabala nato ng total number of registered voters naton 327,403, no? Pag ang total number of registered voters reported, Bumbupons, 199,972. Ang total number of registered voters that actually voted, 117,591. So, amo pa lang ni so far, subong Bumbupons. This is now the official but partial result. Diri nga gina-flash sa screen sang Commission on Elections, no? Diri sa aton sa consolidation and canvassing system diri sa may gwa sang Bacolod City Government Center kung sa diin nag-put up diri sang wall, LED wall ni kung tawgon Bumbupon screen, no, diri sa gwa mismo ang COMELEC. So amo ni siya, nilagay Bumbupon. No, amo ni siya, no, sa aton iya nga mga kabombo. So far, balik-balikan pa lang to ang sa pagkakonsihal kay again Bumbupons, no, gina-flash na diri sa screen while nag-report ako. Pero Bumbupons, kung sipon hindi mo maisip na Bumbuan, sa mga leading subong nga councilors, di ni sila nga grupo? Oo, mix Bumbupons. Mix, no? Ang puti kag ang pula, oo. So actually ginapangita ko diri ko na capture naton diri kay dasig lang actually, no, magsulod ang resulta sa mga kauturan naton. May ari ko kanday ang sa ibabaw, no, kundi dalom to kay nang nalawag ko. Tusog po nata sa pagkakonsihal. ang 72,489. 72,489 kapanguna gidili si Tadi sa ison, no? Arroyo Alan 9,108. Lawagon ko lang ang taas, Bais Homer 57,652. Bais Homer 57,672, na. Baribar Archie 58,428. Baribar Archie 58,428. And Distrito Simple 64,918. 64,918. So amo na so far ang ginbasa ko lang Bumbupon sa mga tag-as lang sa konsihal, no. So plasa nato nila sa ato nga mga kauturan. Pero amo ni so far amo ni ang partial but official na diri nga resulta diri mismo sa may Bacolod City Government Center. Tibaloon ta sa presidential candidates Bumbupons, no. Abelia Ernie 752. De Guzman Liode 354. Dumagoso Isko Moreno 7,203. Gonzales Norberto 300. Lacson Ping
3,462. 3,462. Mangundato Faisal. Mangundato Faisal. 121. 121. Marcos Bongbong. Marcos Bongbong. 74,000. We'll see kay kung 58 or 84. 74,084 kay BBM Bongbong Marcos, no? Montemayor Jose Jr. 161. 161. Pacquiao Money. 15,531. 15,531. And Robredo Lenny. 69,080. 69,080. As you can see, sa Bacolod, sa very small lang mani, no, si Bongbong Marcos ang nagapanguna, Bombo Pons, no, nga abanse. Sa pagka-vice presidente, Atienza Lito, 1,196. 1,196. Belio Walden, 368. 368. David Rizalito, 143. 143. Duterte Sara, 73,916. 73,916. Lopez Money, 534. 534. Ong Doc Willie, 7,457. 7,457. Pangilinan Kiko, 47,072. 47,072. Serapio Carlos, 231. And Soto Vicente Tito, 36,467. 36,467. So as you can see, or as you have heard, nagapanguna si Sara Duterte Bombopon sa pagka-vice presidente diri sa siyudad sa Bacolod, no? Sa subong, no, nga resulta nga gina-flash sa screen again diri sa may government center, no, nga base sa resulta na sa mga halina ni sa mga clustered precincts sa mga nagkalain-lain nga mga kabarangayan diri sa aton sa may syudad sang Bacolod, sa mga nagkalain-lain nga mga clustered precincts, Bombopons, no? So amo ini ang pinaka-latest nga resulta as of 9:11 p.m. Bombopons. Sige. So, Bombopons live diri sa may Bacolod City Government Center. Ini para sa The Vote 2022 special coverage ng Bombo Radio kag Star FM. Ini si Bombo Ansidol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat kayo sa kay Bombo Ansindol Suril. Isip-isipo na to, abansi ni former Congressman Albi Benitez kay Mayor Bing Nardia, mga ara na sa kapin sa 25,000. Pero may mga masobra 200 pa kung basihan tagi register voter nga why pa maisip, why pa makast ang vote. Si Vice Mayor Elcid Pamilyara, medyo dako-dako man abansi niya, no? Sa challenger nga si former Councilor Attorney Cesar Distrito. Okay, sige. So, hang on. Huwag pa niya. Wala tong tante lang final. So, although trending pa lang ini, pero daw butang tati, mga 60 to 70% na. So, bansi na gidman, no? Ang challenger diri sa pagka-mayor sa Sudan. Sang Bacolod, no? Si former 32nd Congressman Albi Benitez sa gibansakan nga bilyonaryo. Sige, check tanay aton connection sa newsroom ba? Uti nagainit man nagainit ang resulta sa bahin sang pagka presidente, vice presidente
kag mga senatorial balls nato. Ari na. Tutok ka mo dira. Uy, i-share nyo pagid, i-share. Ara kita sa 1,800 live viewers. Subong gabi. Labuton tani 20 mil? 20k nga live viewers. Tabi, aber. Share. Check na si Bombo Saldi for the second. Ang latest nga update sa national positions. Pila na ang numero subong. Makabaran sa aton sa rin ang mga koton. Banda gasugid number 1. Pilang viewers. TRI 1.8k. Ginamalang niya. No, ang 1.8k. Si Bombo Saldi for the second. Bombo Sald, sa update, please come in. Go ahead. Sald? Ara na. Okay. Ari ay, no? So mga before 12 siguro may mabalaan na tani. Pero basin nga yung kulabot 12, no? Or mga alas 10 o kung alas 11. Ay mabalaan na kita yung makabanan nga resulta diri sa bahin sang syudad sa Bacolod. Sige, no? Balikanta si Bombo Saldi for the second sa Piyakilinya. Bombo Sald, please. Yes, so Bombo Phones, no, dere antes kita magkadto sa aton nga national election na kadto kita danay dere Bombo Phones, no, sa medyo dikit-dikit diya ang away sa bahin sang syudad sang Silay diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Hala. Bombo Phones hindi diya layo yang dikit gidjagli as in, no? So kung lang tawon mo da sa 16 ka barangay da do duwala na nang kay Gallego da. Yes, Bombo Phones, pero sa resulta sa karon no sang nabato na sang COMELEC nga mga boto sang ato nga mga pumuluyo dito sa syudad sang Silay, medyo malapit-lapit lang ya kun lang tawon naton Bombo Phones ang diferensya sang boto sang duwa ka mayoral candidate, no, si pero nagapanguna gihapon si mayoral candidate Judith Gallego nga independent din siya gani Bombo Phones. Mayara siya sa nga 27,131 ka mga boto. Samtang si Mark Goles naman Bombo Phones ang mayara ang nakaganar sa 23,838. Sa liwat, no, si Judith Gallego mayara na sa 27,131. Samtang si Mark Goles ang mayara sa 23,838. Bombo Phones pila lang gamay lang ang diferensya, yara lang sa 3 to 4,000 ang diferensya Bombo Phones. May posibilidad pa nga sa padayo, no, sang pag-isipay sang boto base makalaga sa Bombo Phones. Pila na ka persento? Bombo Phones na wala din na taguro mag-amo ni mga 50% na ni Bombo Sald. Amugid Bombo Phones kung lang taon naton ang dalaga, no, sang isipay gani sa national nagalapaw na kita yara na kita sa masobra 50%. May posibilidad niyan diri sa Silay man ang sitwasyon. Sa bahin naman sang nagapapili bilang Vice Mayor Bombo Phones, ang nagapanguna si Tom Ledesma. May ara siyang 31,186 ka mga boto. Medyo malayo-layo na biyaan gidang iyaya nga kasumpong si Michael Velez nga mayara sang 13,536 sa Bombo Phones. Samtang sa member sa House of Representatives, no, sa Negros Occidental dito sa 3rd District Bombo Phones, nagapanguna dako-dako gid ang diferensya kay Kiko Benitez. Mayara Bombo Phones ang 39,293 ka mga boto kay Kiko Benitez, samtang 4,202 naman ang kay Toto Ferrares. 4,202 kay Toto Ferrares Bombo Phones 35,000 gid ang diferensya Bombo Phones. Samtang sa members naman sa Sangguniang Panlalawigan sa Negros Occidental, sa kay Manmanco mayara sang 25,752 kay Manmanco.
Kay Andrew Montelibano 20,935. 20,935. Kay Antonio Barelio Jr. may arasang 5,809. 5,809 kaya samtang kay Tukoy Oksida may arasang 1,492 bombo funds. Samtang sa Sangguniang Panglungsod o members ang Sangguniang Panglungsod sa Negros Occidental dito sa syudad sa Silay, ang nagapauna si Ryan Gamboa nga may 24,348. Gamay lang diferensya bombo funds ang kasunod. Sa kay Nonoy Penuela, may 24,190, 24,190. Kay Tote Lopez, 21,917, 21,917. Kay Darrell Hinulan, 20,492, 20,492. Kay Lyndon Bernardo, 20,241, 20,241. Sa kay Ramon Celebre, may arasang 19,984. 19,984. Kay Mike Maravilla, may arasang 19,178. 19,178. Kay Max Havilona, may arasang 18,418. 18,418. Kay Alan Duca, may arasang 17,038. 17,038. Kay Enzo Locsin, 16,912. 16,912. Kay Demis Aplaon, 16,781. 16,781. Kay Denden Velez, 15,642. 15,642. Kay James Goles, 14,742. 14,742. Kay Henry Villeza, 14,254. 14,254 bombo pons. Kay Toto Celes, may arasang 13,391 bombo pons. Sila nang nagapanguna sa members ng Sangguniang Panglungsod. Ang iban medyo malayo-layo na ang gap sa ila bombo pons. Samtang sa probinsya mismo, sa ato na nagapanguna sa gobernador si Bong Lacson ti dako gid katama ang diferensya 37,723. 37,723 ginsundan ni Juan Orola bombo funds 2,450. 2,450 kag si Maria Socorro Sibulan 720 bombo funds. Ara siguro bombo funds mabala naton piho na ang sa dira nga bahay na bombo funds no. Samtang kadto naman kita dito sa aton nga presidential race bombo funds no. Sa karon ang aton nga sa presidential race naton si Bongbong Marcos nagdangat nasa 18,970 18,975,119. Almost 19 million na bombo funds. Si Leni Robredo may arasang 8,979 8,979,607. 8,979,607 o kon almost 9 million naman bombo funds. Sobra to nga bombo funds. Ang katatlo, si Manny Pacquiao, may arasang 1,639,535. 1,639,535. Si Esco Moreno, may arasang 1,300,000 bombo funds, masobrang boto, no? Sa karon, amo nagihapon na nagapanguna gid sa aton, si Bongbong Marcos, samtang sa aton naman nga diri sa aton nga vice presidential race wala man layo bombo funds nagapanguna gid gihapon si Davao City Mayor Sara Duterte nga may arasang 14,973 kag si ginasundan ni Kiko Pangilinan nga 4,632. Tito Soto nga 4,197 kay Willie Ong ako na million gali no 4,632,451 kay Kiko Pangilinan. Kay Tito Soto 4,197,511 kay Willie Ong 1,083,423 sila ng apat sa mga nagapanguna naton nga ang nagapapili sa aton nga pagka vice presidente medyo layo gid katama ang gap bombo funds sa bahin sa aton nga vice president
si Sara Duterte gid ang nagapanguna sa 14,973,051 o kon almost 15 million bombo funds. Sige, bauti, grabe, no? So, muni siya bla, one of a kind nga mga eleksyon bombosal, pero kung manotice na ton subong, early pagid daw na balaan ta na gawa ang trending. Amugit bombo funds ang una no sa mga nakaligad natin yung mga eleksyon natin daw may ara pa yang kuba pabilang ibong nga dughan kay medyo daw galagas-lagas pa. Ti subong niya ti daw ka dako nagikatama pero sa nabili no may ara pang pila ka porsyento nga nabilin sa aton nga populasyon diri sa Pilipinas ti 61.5% na ang naisip nga mga boto na bombo funds ti base pa lang nga makalagas pa mga nabili na mga nabiyaan nga mga kandidato bombo funds. Don't lose the hope. Hindi kita madulaan sang paglao mga aton dira nga mga botante. Ang problema lang da bombo funds ang mga nag-dare gid bala. Ang madunduman nato ang mga nag-dare gid nga mga botante nato nga nagpadala-dala gid sa eleksyon nga hambal nila nga once magdaog si amo to maamo ko ni tapos gid ni bombo funds pag nagsuktanay na. Amoy na no bombo funds ang aton nga update diri sa aton nga sa Vote 2022 election coverage diri sa Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Ini si Bombo Zaldi Foro the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Salamat sa kay Bombo Zaldi Foro the second. Diri makabanan sa ato sa ring pagpalaga. Sa maraga pa mangkot dira no. Bibi pa balo ka mo diri anong banwang unahon ta. I-check ta na di. Sa aton message sa live da naton sa Facebook. As of the latest, kapag mayor diri sa Sudad sa Bacolod, Benitez Albay may 116,792 votes na. Samtang incumbent Bacolod City Mayor Evilio Bingardia may 74,146. O kung ano na to, nga ara na sa lapit-lapit 40,000 ang abansi sobra ni. No, ni former Congressman Albi Benitez nag-challenge diri sa Tumandok. Bacolod, Mayor Bingardia. Sa pagka-Vice Mayor, Familiaran Elcid may 88,537 votes na. Distrito Cesar may 69,854 na. Sige mula na so far. No, sige stay tuned. Muna makabanan may mga panumdum pa kita. Balik kayo kita karon dugay-dugay. Standby. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Pabalik na rin sa ato sa ring pagpalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 37 minutos na. Nakaligan sa tak ng alas 9 sa gabi. Parang ka mo nagapmati diri sa aton nga palatuntunan. Bahin sa vote 2022 special election coverage sang Bombo Radio kag Star FM. Balikan tayo si Bombo Ansindol Sorilla gikan sa Bacolod City Government Center. Nagalayo na gid. Sobra na kuno 50,000 kaboto ang abanse ni former 36 Congressman Albi Benitez. Tektanay, Bomboan sa Government Center, please come in. Uns kadasig sang pagdugang sang ining mga resulta diri sa may Bacolod City Government Center sa sa congressman, sa pagka-congressman atay didan 59,447 Gasatayag Greg 134,206 134,206. Ginuna ko lang ba sa bubupon sa ma-change na. David Willie 428 Gustilo Romy 536 San Miguel Nono 661. No, so ara nag-change na gid man. Sa pag-alkalde Benitez Albi 124,154 124,154 124,154 Leonardia Bing 79,090
Leonardia Bing 79,090. Ini sa total number of clustered precincts, total number of registered voters reported 238,007. Ang total number of cluster precincts 450. So ang reported 332. Sa pagka-vice alcalde, Distrito Cesar 74,273. 74,273. Familiaran El Cid 94,559. 94,559. Gamboa Wilson Jr. 23,307. 23,307. Nagbalik sa ibabaw. Bombo Pons, flash lang ni sa screen. Again, sa total number of clustered precincts na 450, 332 ka mga reported na clustered precincts. Sa Gapamangkot Tiwat, Benitez Albi, 124,154. Leonardia Bing, 79,090. Leonardia Bing, 79,090. Benitez Albi, 124,154. So, Bombo Pons, again, total number of registered voters naton, 327,403. Nag-change. Ari na, manaog kita. Kaliwat, balikan naton ang pagka-vice alcalde. Distrito Cesar, 74,273. 74,273. Familiaran El Cid, 94,559. Gamboa Wilson Jr., 23,307, 23,307. Sa total number of clustered precincts na 450, 332 na diri ang reported, base diri sa official apang partial result. Official but partial result diri Bombo Pons nga naga-flash sa screen sa tubang diri sa may Bacolod City Government Center. So far halin kay inasang pagsugod nga nagsugod kita sa mga clustered precincts Bombo Pons, ang trend amo-amo sa gihapon, no, nakitaan ta na, pero pwede pa rin mag-change. Again, sa pagkakonsihal, ang M 85,628. 85,628. Dawagon ko lang ang taas, Bombo Ponsa. Kay masunod ko diri kay Distrito Simple. 77,238. 7,238. Baribar Archie, 68,000. Okay, nanaog na dahil lang yan. Saison Tadi, 98,280. Saison Tadi, 98,280. Salanga Israel, 90,142. Salanga Israel, 90,142. Rojas Cindy, 89,587. 89,587. Puente Vella Calao, 79,028. 79,028. Ramos Dindo, 69,000. Bombo Pons, Solidom Marlon, 59,707. 59,707. Sorongon Chris, 59,942. 59,942. Pau, 71,731. 71,731. Verdi Flor Sonia, 63,932. 63,932. Up. Okay. Balik kita. Presidente kita Anay Bombo Pons. Unahon ko lang Robredo Lenny, 81,969. 81,969. Gusto makarating siya sa kadas. Bukod sa pagka-vice presidente, nahon ko, Duterte Sara, 87,473, 87,473, and Soto Vicente Tito,
43,621, 43,621, and isa pa. Tatlo lang man silang nagtaas, Bumbo Falls. Pangilinan Kiko, 55,891. 55,891. So, diri Bumbo Pons, kadasig, gidya mag-change ang resulta. Diri Bumbo Pons, no? Sa may Bacolod City Government Center. Kung sige-sige, ilang gidiyang trend, sige-sige, ilang gidiyang wala problema, Bumbo Pons, sa mga kauturan naton, pero anta niya, bali attorney Sorbito, ya Bumbo Pons kay na ya. Siyempre, before 12 midnight, kaya baro na kita mo. Ina, kung wala ang problema sa mga barangay. So far, smooth naman lang iya Bumbo Pons, no? So, nadulong nato ato niya mga kauturan, iring resulta. This is official pero partial. Official pero partial result na gina-flash sa screen diri sa Bacolod City Government Center. Kamuna siya bumupon sa kadasig nga magdugang no ang resulta. Ang bata na kaina, wala nagabago ang trend. Ang nagapanguna sa pagka-alkalde si Albi Benitez sa vice alkalde si Elcid Familiaran, and sa pagka-congressman Greg Desataya. So amo nga nagapanguna sa pagka-konsihal Bumbo Pons talang na pasituron tanandera, pero batian taman kung sinuya ang mga matataas, no? Nagapanguna so far sa tali naton Bumbo Pons si Tyson Tadi, no? Siya ang nagapanguna sa pagkonsihal DM ang kasulod ra Cindy Rojas, Israel Salanga, Bumbo Pons, Calao Puentevilla, Simple Distrito. Medyo matulog ang taas na ang iyang sininga boto, no? Si Villarosa Jason, Bumbo Pons, mataas man, and Verdi Flor Sonia, na medyo taas-taas man. So ako na so far, no? Nagtuluwa. Celia Flor, Verdi Flor, Villarosa. Correct. Saison, Espino, daw mo nang sa putian Si to. Solidom pala, nubo si Solidom, no? So lubo gid. Nubo siya. So, sa mga puti, do taas. Sa pula, may nagasulod man. So, amo na Bumbo Pons. No? So, kadahasig lang gid actually mag-change ang resulta. Ariho, 300 pila na ang reported. Okay? Dasig ang pag-update, Bumbo Pons. Pagtapos na report, dugay ara naman, no? Amo na kadasig. Kasmooth lang man, no? Sang pag-sinulod sang resulta, no? Sa diriya sa may Bacolod City Government Center. So makita ang trend, pero again, hindi pa ni siya final. So pwede pa ni siya, no? Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Ano ni kani pagtawag, pwede makadugang sa iban man nga kandidato, pwede nga amo na lang gid direksyon trend. And then diri Bumbo Pons no, sa yang resulta diri kay again, so may mga tawo man diri sa palibot sa government center. So Bumbo Pons, loud na gid kita ay labi lang gid. Diri sa gid siya lang sa government center. Hindi nakamoto kasulod ya sa session hall, no? Kay because man sa mga mga protocols naton, so may nang sagwa na lang na da, so dira na lang kamo ga tukwa karon result. Ang una Bumbo Pons sa session hall subong wala na. Maski si Attorney Sorbito gani Aria Bumbo Pons mo, no? Ari sa sagwa subong, no? Sa ato niyang mga kabombo. So amo na hambal nato, no? Kadasig-dasig lang gani sa sang resulta, and so far hopefully wala na niya sang problema diri sa karon na sa ato niyang mga kabombo kay para kung plano pakagabay pa man yung pag-crafting simple pa hindi man kita maulanan diri sa gwa Bumbo Pons, no? Kay ano ni do ka okay man sang mayo chimpo ta mayo do ka okay man sa ato niyang tiyempo subong. So far do ka so far subong Bumbo Pons. At Sorbito, kamusta subong? Smooth ang attorney, no? Well, yes, we're very thankful. I hope this will still Oo. as of the
quarter to 9, we're at 75%, 25. So just knock 25%. So we're very happy. I hope God blesses us with an early election results this 2022. 75%. Yes, quarter to 10, we're at 75%. Actually, kadasi ka, attorney, no? Ang malmukha ni Kayna, basta wala lang yung problema. Yes. Kundi pala. For my history, Comelec, this is my 5th local and national local elections. Permitas at yan, always, pagkatapos, I hope I bring this luck to Bacolod City for the benefit of everyone. I very early finish is very good. Sabi, attorney, no? So, wala so far sa reported nga. As of this time, nga may naberyato, kinanglan dalodere or something like that. Again, I'm not really worried because it's normal. And we have been experiencing this. Again, sa matingnan natin maka-issue. But that is no problem because we have clear protocols for this technical matter. Salamat, attorney. Oo, salamat. Karawa mo na pupupon, subong ko. Ang reported, 346 na sa 450. Hanggang yan yung attorney sa people, 75%. So, again, 75%. So, kanina, wala yan ng pagpo ang friend. Kung bukon. No? Na-notice ka to sa mga kauturan ka. Wala siya nagpagpo ang friend. Kung ang karoon, halili sa Juan? Yes, bukon. O, daw ka dula-dula ka? Sa Tito, mga 75% according kay Attorney Sorbito. So, what's ringon on or before 12 midnight may mga proclamation na da? Oo. On or before 12 midnight may proclamation na taihan? Oo, basta why lang yung problema. Oh, dakay daw kada sigman sang pag-send. Oo. So ari garyo, liwat sa pagka presidente dumago sa isko. Aranan 9,073 Bongbong Marcos 91,970 kay Bongbong Marcos, Robredo Lenny 85,647, Robredo Lenny 85,647 Bombo Pons. No, ginabasa ko lang ni ang mataas di Manila ko score. Pacquiao Money 19,514, 19,514. That's for president na nagpapili Bombo Pons, no? So, Sandaya Bilyayate, Ernie 996, Di Guzman Liodi, si Ka Liodi 442, may boto man sila Bombo Pons, no? Si Gonzales Norberto 378, Mangun Atong Parisa 143. So, ari na nag-change sa pagka-vice presidente. Atchensa Lito 1,486, 1,486. Duterte Sara 91,554, 91,554. And Pangilinan Kiko 58,344, 58,344. Soto Vicente Tito 45,548, 45,548. Serapio Carlos 285, 285. Lopez Manny 683, 683. David Rizalito 198, 198. Belio Walden 481. Amo na siya nagapanguna sa gihapon si Sara Duterte sa pagka-vice presidente Bombo Pons ginsundan ni Kiko Pangilinan kag ikatatlo si Tito Soto. Change naman ni Bombo Pons, no? So ari ginahulat nato ng pag-change kay kadasig lang gid kayo. Kay again, ang baga ni Comelec Election Officer Attorney Revo Sorbito
amuna siya kadasig subong bumupons. Basta way problema, sige lang gid, no? Masinulod lang gid na diri sa atin nga mga kauturan. Sige, bumbuan. So, taghapon, bombo pons, no? Sa atin nga mga kauturan kag sa atin nga mga kabombo live, ha? Government Center. Ginaagaw na bumbuan. Okay na bumbuan ah. Salamat gid. Okay. Salamat gid bumbuan. Salamat gid. Pero dito na ka mapalawig pa ka daw matsago daw ginasuyo pang signal na bumbuan. Sa Bacolod City Government Center. 54 minutos sa kaligad sa takna ng alas 9 sa gabi. Sige, no? Balik na rin sa aton sa ring pagpangalagad before 12 o'clock ay ma-proclaim na guro nga mayor, vice mayor, kag congressman diri sa may syudad sang Bacolod. Grabe, no? Nagasa ko nang pumuluyo naman gid ang ahusga may tamimo. Galing amo na no ang eleksyon ta diri kwarta-kwarta lang. Hindi ka mo blama makalboto. No, kay ilang taon ta kung botohon kay kamo sang tawo. Ay daw bidding na gani pagkabalo tagapon nga ang tagtaganay iya sa kampiyan ni former Congressman Albi Benitez 2000 san sino ginapaypay ginapakad. Dali. Ang pulahan ginapamakal. Tag 2000 sa piya ka kampo to balita tada 1.5 lang kuno. Daugid basta taas bidding daugid. Pero nagabalik no. Sige lang may sulukton lang tanigaling may mga pahayag tatuligan na batian nga. Ako sino ko nung dako hatag pagpungko sa pwesto mangawat, mangurakot. Hindi nyo bawion bay ang gasto nyo bay? Isip. Wala na ako puro pamangkot Just asking no? May dinalan na sa una hulamon ko lang niya. Dinalan sa una bla kuting, just asking. Sige lang tawon ta na karon no mga kabangin ning link ko man di bala ang Silay City. Grabe magali ang no ang enkwentro na Silay City dikit man sa pagka-mayor. Pila ka banwa sa pila ka barangay sa Silay. 15 I think or 16. So duha lang na kuno na ka barangay ang kay Judith Gallego mo. Ang kay incumbent Mayor Mark Gulis kuno. 14 gid. Nano natabo. Nagbaliskad partial and the final result. Ay pa ni matapos Gallego Judith 29,659. Gallego Judith 29,659 votes. Goles Mark 26,199. So may maalalyak naman ni guro mo. Sa pagka Vice Mayor, incumbent Vice Mayor Tom Ledesma 34,149 tilolayo. Pansin niya kay Michael Velez nga may 14,864. Sa bahin sa Banwa sa Isabela sa Negros Occidental, isa man ni sa mga mainit no sa didiri mga kaabanan nga enkwentro anay. Sa tunga sang Vice Mayor gen challenge ang nagpungko nga mayor Dr. Irene Montilla kag batok sa kay Vice Mayor GR Malabor. Ari di kita nay man pero daw labot lapit 2,000 ang abanse sakit naman ni Montilla Irene 11,907. Montilla Irene 11,907. Malabor Renato Jr. 10,738. 10,738. Sa pagka-congressman, pang kwanta man din, no? Pagka-congressman sa 5th District,
Bodaw leading gid subong trending and leading Attorney Dino Yulo against sa incumbent congressman nga si Marilo Arroyo Lisaca. Do kalayo gid sa abanse sa pagka-mayor dira sa siyudad sang Himamaylan. 5th district kita ha. Mayor Raymond Tongson daw katunga man ang abanse. Incumbent mayor sa Himamaylan City ay Vice Mayor Justin Gatuslao katunga man ang abanse, sobra katunga sa kontra. Sa banwa sang Moises Padilla, abanse man diri as of this time. Partial and final result. Incumbent Mayor Elia Celestina Garcia Yulo. Gang yang Vice Mayor no nga detain karon da so di sang NBI. Vice Mayor Ian Villaflor leading man as of this time. Sa banwa sang La Casillana, Mayor Romayla Nicor Manggilimutan leading man kaya kasumpong katunga man. Vice Mayor amay nga si Vice Mayor Nicor Bordig leading man. Sa banwa sa Inigaran leading man ang mag-asawang Arceo sa pagka-mayor no kag sa pagka-vice mayor. Mag-asawa niya sa La Casillana mag-amay leading man. Sa Isabela mag-Iloy ay pwerte no no pagiging sakop sa 5th district. Sa Binalbagan leading man ang mag-asawa. Ala kadamo-damo subong nagapapili mga mag-asawa. Mag-Iloy wala na ano na mag-asawa nga Mirasol leading mayor kag vice mayor. Nan amo na initial sa Binalbagan sa Binalbagan pro sakop sa 5th district. Sa congressman leading gid na Attorney Dino Yulo. Amo na kuno siling na sa una nga ang tiyo niya lang na makapirdi sa iya magluwas na why na tagamay man lang to ban siya na nila tag sobra 1,000 no pero sakit-sakit naman na ang mabansi nila abansi sang ni tiyo niya natapos ng term ni ni Mayor Mirasol pero subong bati ko dati siyempre ang tiyo iya masuporta ginaya sa inablos di bla o alang nga masuporta sa hindi niya kadugo agad nga bansi grabe. Sige, diri sa siyudad sa Bacolod, bati-bati ta do may bag-o na nga mayor sa siyudad sa Bacolod. Tanay no, balikan ta si Bomboan Sindosorilla. Bomboan, please come back. Bombo Pons, kamusta? Go ahead. Wari glass tupad yes, ko. Dasig lang. Mag-change ang... Ara naman? Bombo Pons, sa pagka-mayor. Sakto ni Bombo Carla. Benitez Albi, 130,295. 130,295. Leonardia Bing, 82,190. 82,190. Bombo Pons, sorry sa likod ko flash lang na. 346 precincts reported sa 450 ka mga clustered precincts. 346 na diri Bombo Pons ang reported. Sa pagka-vice alcalde, Distrito Cesar, 78,265. 78,265. Familiaran El Cid, 98,437. 98,437. Gamboa Wilson Jr., 24,302. 24,302. Sa pagka-congressman,
Dahil lang gid, Bombo Pons, adjacent ta. Di daw kung Atay pagka-congressman daw pila ka kilometrong abansi ni Congreg. Oo, pilo-pilo. Atay de Dan, 61,874. 61,874. David Willie, 457,000. Dalanggit. Doon na sulubra tong hapon. David Willie, 457. 457. Gasataya Greg, for 140,561. 140,561. Gustilo Romy, 557. 557. San Miguel Nonong, 681. 681. Sa gihapon, Bombo Pons, ang trend sa pagka-mayor, sa gihapon si LB Benitez ang nagapanguna, Vice Mayor Elcid Familiaran, Congressman Greg Gasataya. Wala nang bago. Yes. Magabo ni damdam tong gin-endorse ang INC, daw tatlo ni sila mo. Di daw nag-trending man. Correct. So makonsihal kumplituhon ko na Bombo Pons. To be fair man sa iban lang nga nagahulat. Okay. Kay kainat sigdasig to mag-change subong ya kay mga na kita dire. Bombo Pons, ang M 89,148. 89,148. Arroyo Alan 114. Okay, dalangget. 11,412. 11,412. Aujero George the Wise. 3,871. 3,000. Dalanggit Bombo Ponsa. 3,871. Bais Homer. 71,445. 71,445. Baribar Archie. 71,905. 71,905. Bilario 007. 5,106. 5,106. Biloria Toto Cesar. 21,601. 21,601. And then Contreras LR. 8,005. 8,005. Diaz Jonathan Jr. 42,040. 42,040. Distrito Simple. 81,141. 81,141. Para na nag-change naman Bombo Ponso. Ikalmahan ko anay ang councilors kay mabalikid ko dre anay sa pagka-presidente. Kay change naman Bombo Pons. Robredo Lenny. 90,387. 90,387. Marcos Bongbong. 96,861. 96,861. So sila nga duha no. And si Lacson Ping 4,373. 4,373. Pacquiao Manny Pacman. 20,574. 20,574. So far sila Dumagoso Isko 9,540. 9,540. Next, sa pagka Vice President Duterte Sara 96,305. 96,305. Pangilinan Kiko 61,628. 61,628.
Soto Vicente Tito, Soto Vicente Tito, 48,043, 48,043. Ang nagapanguna lang na bumbupon sa mga matagas lang ang score na yung ginlawag ko. Ari na, bago na naman sa pagka-House of Representatives, Congressman sa siyudad sa Bacolod, Atay Didan, 65,062, 65,062. Gasataya Greg, 148,341, 148,341. David Willie, 488, 488. Gustilo Romy, 592, 592. San Miguel Nonong, nubo lang to Bombopons. Benitez Albi sa pagka-alkalde. Benitez Albi 137,480 gapamalakpak ang mga tao dire. Leonardia Bing 86,577, 86,577. Again, Benitez Albi 137,480, 137,480, and Leonardia Bing 86,577, 86,577. So 364 total number of clustered precincts reported, 364 sa 450 ka mga clustered precincts. So wala siya nagbago Bombopons no ang trend. So nagtaas man si Mayor pero nagtaas pagid si Albi. So amo na natabo Bombopons no. Sa Kahit Vice si Mayor daw galapit-lapit pa oh. Oo. So amo na. So Bombopons Galapit-lapit pang 18,000. sa Vice Mayor. Vice Nga Mayor banse. kita ha. Distrito Cesar. 82,654, 82,654. Pamilyaran El Cid, 103,718, 103,718. Gamboa Wilson Jr., 25,525, 25,525. Again, this is 364 ka mga reported ng mga clustered precincts sa 450 ka mga numero sa clustered precincts diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga mayara sang 327,403 ka mga registered voters Bombopons. Dasig lang no? Sigdasig sa Bombopons ang resulta. So pagbalikid mo yan, nag-report ka subong, pagbalikid mo dugay-dugay, change na naman. Kahit basta ang why problema Bombopons, ang transmission nga daan, basta why problema, syempre may connection lang ya, wifi ya. So why gid ya problema? So dasig-dasig ni siya mag-change ang result. Kita mo, 364 na ka mga clustered precincts ang naka-report out of 450 no para sa aton nga mga kauturan. Oo. Jutay na lang gid siya Bombopons kay earlier sa interview naton with the COMELEC officer Attorney Revo Sorbito, 75% tiblahambalya. Subong yan dugang-dugangan naman na siya kay amo nang reported diri sa karon no. So nagdulog diri sa kay Vice Mayor. So we'll see pero sa konsihal nakitaan ta naman ang trend. Si Tadi Saison ang nagapanguna, Bombopons, sobra na siya 100,000 ka mga boto. Do wala man siya nagbago, so ara nagasulod ang pangalan ni Ang, Cindy Rojas, Israel Salanga, Al Espino, Simple Distrito, who else, Bombopons, si Juan, nagkapit-kapit man, si Villarosa, Bombopons, do kalabanan, din nakita ang putian, no, sa pagkakonsihal. So ari ay, ma-update kita. So kalayo, sa no, kanay Carl Lopez. Layo no si Atty. Dindo Ramos daw wala ka kabit-kabit. Bombopons ang M 93,843. 93,843. Tanawon kung ano lang mataas. Bais Homer 75,316. 75,316. Baribar Archie 75,558. 75,558. Bombopons next.
dali lang ko sa mataas-taas. Espinoal, 92,485. 92,485. And Distrito Simple, 85,697. 90,000 patutani sa ibabaw, dali lang gid. So ari kita na Novero Riniseto, 90,903, 90,903. Si Tadi Saison Bombo Pons, 108,352, 108,352. Salanga Israel, 98,775, 98,775. Cindy Rojas, 98,343, 98,343. Puente Vella Calao, 87,299. 87,291 si Puente Vella Calao. Okay, Orola Bart, naka 75,000 man si Orola Bart. Dari sa Dalom Pagid, Villarosa Jason, 89,438. 89,438. Si Pau C, 79,554. 79,554. Si Sonia Verdiflor, 70,695. Sonia Verdiflor, 70,695. So, baloon talaga na ang iban pagidto nga mga resulta bumbupon sa pagkakonsihal. But so far, amo na siya ang nagatrend man, no? Sa pagkakonsihal. So, imagine, Bombo Pons, no? As of this time, Philippine Standard Time, Bombo Pons. Alas 15 minutos sa Kaligas Track ng alas 10. Headquarters si Kong Albi din, Dampe, Mandalagan or Lasal? Come again. Mandalagan or Lasal ang headquarters ni nila? Come again, Bombo Pons. Congressman Albi? Anggin. Ang ilang headquarters? Mandalagan. Mandalagan. Okay. Yes. Sige, pa-proceed doon. Tatulugay doon ang patrol. Oo. Sa Mandalagan, Bombo Pons. So, kadasig lang, no? Amo na sa mga kabombo naton. Amo na siya kadasig ang resulta. So, ginatanaw naton diri by 12 midnight, may baluan ta na basta sige-sige lang kag wala aberya. Basta sige-sige lang kag wala aberya aton ginatansya ta na Bombo Pons. Kay just like previous election, amo maning dalagan pero may case sabi like sa isa ka presinto do kinanglan pa nila dalon diri kay ang transmission, no, budlay. Pero kung magsigi-sige lang ni Bombo Pons, kadasig gidya magsinulod, no, ang resulta kita naton. But wala nagbago Bombo Pons ang trend, no. Sa pagka-alkalde nagapanguna si Albi Benitez, Bombo Pons. Sa pagka-vice mayor Elcid Familiaran, sa pagka-congressman Greg Gasataya. So, ang mga konsihal to kay ang ginapang mention ko nga mamatagas nga score, amo naman na so far ang nagasululod Bombo Pons sa karon. No, so ara naman yung mga transmission gidya ang El Midel National High School 100% na ni sila tanan, no, transmitted na. So ga reflect ina diri Bombo Pons mo sa monitor diri. So manami ka favorable sang tiyempo subong kabay pa Bombo Pons nga magsigi-sige lang nga do kanami ang aton iyang tiyempo sa karon, no, diri iya sa may Bacolod City Government Center. Kung sa din ara naman may gina-open naman Bombo Pons o ara naman. So 81% nang na-generate Bombo Pons. 81% na ha. Sang ginlawag naton. 81% na kaina, di ba lang ambal ni Attorney Revo Sorbito, 75%, subong 81. So ara naman, kay 81% na may masulod naman iya Bombo Pons nga resulta sa 371 na ni ka mga clustered precincts out of 450 ka mga clustered precincts. Unahon ko, Marcos Bongbong, 98,946. 98,946. Robredo Lenny, 92,138. 92,138. So meaning nagapanguna sa gihapon si Marcos Bongbong or si Bongbong Marcos. Pacquiao Manny
21,010, 21,010, and Dumagoso Isko Moreno 9,759, 9,759. Next, Baga Vice President Duterte Sara 98,336, 98,336. Pangilinan Kiko 62,777, 62,777. And Soto Vicente 49,077, 49,077. So, sa gihapon, sa pagka-vice presidente, si Sara Duterte, no, sa mga kabombo naton, ang nagapanguna. Okay? So, yari na. Bago naman. Bombo Pons. Sa pagka Member of House of Representatives, Bacolod City, sa pagka-congressman, Atayde Dan, 66,358. 66,358. David Willie, 497, 497. Gasataya Greg, 151,464, 141,464. Gustilo Romy, 598, 598. San Miguel Nonong, 712. Sa gihapon, nagapanguna si Congressman Greg Gasataya. Sa pagka-mayor, alkalde, Benitez Albi, 140,430, 140,430. Leonardia Bing, 88,229, 88,229. Again, sa pagka-alkalde, si Albi Benitez sa gihapon Bombo Pons ang nagapanguna. Pila ang margin Bombo Pons? 140,430, 140,430 i-minus mo sa 88,229. So 88,229. Pila to? Pila bomboan? Bomboan, Yes. 140,000 pila? 140,430 si mayoralty candidate Albi Si Mayor Benitez. Bing? Oo. Ari na Bombo Pons sa pagka-vice mayor. Bomboan, Cesar. ipanta na yung difference bomboan para maano Dahil ko. lang gid Bombo Pons kay ga Lula? flash screen. Dahil lang gid ha. Distrito Cesar, 84,460, 84,460. Familiaran El Cid, 105,701, 105,701. Gamboa Wilson Jr., 26,077. So amo to sa pagka-vice mayor. Sa pagka-konsihal, ang M, 95,717. 95,717. Next, ang ginatawag ko lang medyo mataas, Bais Homer, 76,907. 76,907. So sa pagkadasig. Sige lang. Distrito Simple, 87,534. 87,534. Espino Al, 94,275. 94,275. Florcelia, 84,912, 84,912. Gonzales Vladi, 92,543. 92,000 plus to siya Bombo Pons. Lacson Patrick, 74,900, 74,900. Si Carl Lopez, Bombo Pons, 67,671. Medyo layo siya. No? Si Aurora Bart, 77,274, 77,274. And si Villarosa, 91,477, 91,477. Verdiflor Sonia, 72,158. Pero ang pinakamataas ni Saila Bombo Pons, si Tadi Saison, kay sobra na siya 100,000 ang iyang nga boto. So far, ang ginapanglawag ko lang ya Bombo Pons, amo na siya ang nagatrend subong may Bombo Carla iano naton liwat para sa mga kauturan naton ang ano ni gani pagtawag-lawagon naton liwat sa pagka sa idalom. Okay, sige. So amo na so far dire kita na sakay tadi sa ison
So si Tadi Saison, Bombo Pons, 110,630, tas taas ang iya boto, 110,630, pero sobra naman ni 100, Bombo Carla. Si Israel Salanga, 100,000, 859, 100,859. Si Rojas Cindy, 100,225, 100,225. Sino pang taas, Ari? Si Calao Puente Vella, 89,100, 89,100. Si Bart Orola, naulawag na nato na kay Ina, no? So 77,274, 77,274. Si Carl Lopez, nubo siya, 67,671. 67,671. Si Novero Reniceto, 92,639. 92,639. Ang ginawag ko bumbupons nga mga konsihal, mataas-taas na ang ilang boto. Pero so far, ang nagapanguna, gidya subong si Tadi Saison. Siya ginang nagapanguna. Sige lang, bubuan. Yes, sige, sige. So much for that, no? Kaya kabalo kita nagasulod ang data. Balikan ta kala dugay-dugay kaya ma-update kami sa national pag sa aton yung newsroom. Bubuan. Yes, bumbupon sa gihapon live diri sa may Bacolod City Government Center para sa The Vote 2022. Special coverage sang Bombo Radio kag Star FM. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat kayo sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Nagikan sa Bacolod City Government Center. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na. Nakaligad sa taknang alas 10 sa gabi. Wow na wow! Congratulations, grabe ang mga konsyal sa mga putian, no? Sa Team Ascenso. Majority, how? Sige lang. Patapuson, tagid ang pag-iisip, As of this time, sa overall nga unofficial result, mga 70% na ang cast, ang vote nga casted votes. Sa 5th district sa probinsya sa Negros Occidental sa pagka-congressman, 5th Legislative District, Region 6 Negros Occidental. Nagapanguna, Yulo Dino nga may 79,256. 79,256. Pangaduwa, incumbent congressman sa 5th District, Arroyo Marilo nga may 49,432. 49,432. Sige, no? Karon dugay-dugay nga madistrito kay iban di pagid kompleto. Andres aton sa ring nga pagparag. Sekta na this time ang newsroom, Bombo Harold, no? Nag-update kita sa bahin sang National Post sa pagka-presidente kag vice presidente. Ang pungsod Pilipinas, sino ang nagapanguna? Kay naulihin naton nga report nga nabaton, no? Ang Tigres ang Norte, kamugid ang nagapanguna. Samtang sa pagka-vice presidente ang Agila sang Sur. Okay, sige. Sige, nanganangan naton, ano? Ang linya ni Governor Bong Lacson diri sa aton sa ring nga pagpalagan. So may bag-o makuno nga mayor ang Kabankalan, pero sige. Hindi white pa ning confirm, puro pamangkot pa lang. No, diri sa aton sa ring nga mga kautura. Diri sa aton nga pagparag. Dugay-dugay pa man niya, damo pa man na cast vote. No, ara sa piya kalinya, no? Ang aton gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Gov, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponsini, and congratulations sa imo, Gov.
Bombo po kag sa mga nagapamati, mayong gabi sa inyo tanan kag madamo ginasalamat sa wishes ninyo. And of course magpasalamat dito sa Negrense, upod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ang amon lang ipromesa padayon ang amon serbisyo, especially yung paghatag sa ang eksakto na oras Mm. para mabuligan no ang aton mga pumuluyo and kabay pa na ang pandemya mauntat Yes. na para hindi na ta magsigi focus dira. So amo na very very encouraging gid ang resulta and a great motivator no sa padayon na serbisyo para sa Negrense. Oho, okay. Congratulate ako sa imo kay nakalayo-layo naman ang bigom sa kabansi mo no sa imong opponent. Although te ulaton ta gid ang final nga proclamation no sa Commission on Elections Gov. Yes, no. Pero I think the numbers will show na though mabudlay na siguro ma-reach, no? But of course, although this is partial and unofficial, but it's I'm pretty sure no, it's very close to the official results. Oo, yes, oo. So, kung sa bagay, no, sa imo abi, no, as pag-accept mo nga may challenge, kung may kontra ikaw, sa imo tuya Gov, although nga ti ara ka pa sa pwesto, ga serbisyo ka, and then ti doon nagdubli tong imo nga pagafokusan, so ano tong ginhimo mo sa to Gov? Well, during the campaign, I always said na aside from just campaigning, padayong gyapon ang trabaho namo. So I guess that is always the advantage of an incumbent official. Sige gyapon ka trabaho, once in a while nagakampanya ko, especially sang pag-invite sa mga local candidates, no. Fortunately for me, no, na akong kasumpong is relatively new in the province, no, because for the longest time diri ni siya figure ni siya sa Bacolod City, no. So I guess it's not easy to just introduce yourself to the province, no. It will take a while before makilala ka. So that somehow also helped me to my advantage. The same thing also with Vice Governor Jeffrey Ferrer kay ang kasumpong ni Vice Gov Jeffrey do wala gid nagpakita, no. Oo. So familiarity really is also an advantage, but just familiarity without performance hindi man na pwede, no. So as I said na padayonon gid namon ang serbisyo namon upod ni Vice Gov Jeff kag pasalamat gid ko sa Sangguniang Panlalawigan tungod sa support na ila ginhatag sa akon sa sulod sang 3 ka tuig. Oho, okay ano. So anyway, sakay Vice Gov Jeffrey Ferrer layo man ang abanse, no. So anyway, Gov Ario, anong ma-expect dugang sa Manegrense sa inyo kay basta good tandem kano ti daw ang progreso or I mean ang development sang probinsya dasig mo Gov, anong lauman in the next 3 years sa pagsugod naman sang inyo another term? Okay, first of all no, ining election 2022 especially sa local, mga incumbent were judged kung how they performed during the pandemic nationwide ni, no. So this is also a manifestation na kontento ang publiko sa pag-manage naton during the time of pandemic. But of course we're hoping na ma-stop na siya. Ang aton niya subong is that we will really focus on enticing more investments, no, from the private sector. And ang most likely na investment will still be in renewable energy. Maybe this year, if things go well, we will have an investor, meaning ang Alsons. This is a group from Davao, mga Alcantara group ni. And they will most likely invest in a hydropower, no. So again, okay ni siya because this is clean energy. Tapos atong may nagpalapit naman sa amon
they want to expand na naman their solar energy, no? Basically, ang mga big investments here will be sa renewable energy, which we are already known to be, no? As a province, damo na tayo sa mga solar diri, may mga biomass pa. So padayon gyapon naton accept, no, ang mga proposals like this. Ini pa lang, definitely this will be in the billions of pesos. And you could imagine na naman the employment, especially during the construction period. Ang employment naman generates in duha ka project, no. So these are basically what we're looking forward to, na back to business na gid. And of course on tourism, no. Before the pandemic, we were just next to Boracay as far as visitors is concerned. I will not say na we will surpass Boracay kasi budlay na gid na, no. Worldwide na gid na siya kilalang Boracay. But to be able to be again number 2 in the region, that will be a success story already, no. So we're looking to that, and we can really open up our tourism industry para sa mga bisita natin. Okay, no. So ini message sa imo nga mga sa imo nakasumpong Gov. Thank you very much na lang. And ang future niya sa politics as far as province is concerned, ara na gina sa iya, no. Kung iya ni padayonon or he will go into retirement. Okay. Gov, on the other side, no, sa national positions, no, I know sang mga trending naman subong, and ikaw, no, as number 1 supporter kag naga-endorso gid sa kay Vice President Leni Robredo, no, anong reaction mo sa trending naman ni subong nga nagagwa sa result sa presidential election ko? Well, it only reflects, no, what the surveys have been showing, no. So I think at 70%, yung mga 12M, no, 12M ng pansin ni Senator Marcos. So mabudlay na niya, no. In fact, many are now already are saying na it's game over, no. So what's important lang kung ano ang gusto sang majority, then we will have to respect that. On the part naman of the elected or re-elected officials, dapat we just do our own work sa aton respective LGUs, and good governance, no. That is how we can help, no, the next administration, na kung diri sa aton LGU trabaho lang ta for good governance, no. So we're looking forward for the next 3 years. Okay, sige. Gov, lastly mensahe mo sa mga Negrosanon. Again, no, madamo ginasalamat sa inyo pagsalig sa ngalan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer kag sa mga sanggunian panlalawigan members amo ni padayon ning serbisyo in line with the Avance Neglense program. Okay, congratulations again, Gov, and good night. Good night, thank you, Bombo Pons. Okay, salamat. Governor Eugenio Sibong Lacson, elected naman niya, no? Considered as elected naman sa for his second term as governor sa probinsya sa Negros Occidental. No, there is sining election, no? So layo ang abanse, no? So anyway, dira sa nagahamboy nga daan sa tag pila na, no? Tawag sa gani, no, ining hamboy sa kapin sa 88,000 na, no, ang boto ni Governor Bong Lacson sa bilog sa nga probinsya, pero ang kasumpong, no, ay okay man, good job sa gapon sa kaya to ni John Orola, tino ko lang
lang magid kay ti daw nakibot man to halos tanan Negrosanon nga nagkontra siya kay ti bag-o man lang sabi nag-registered sa Salvador Benedicto, no, kag ti mabunggo sa mala Great Wall of China pag-on nga pader sa probinsya. So we're looking, no, sang same set sa Gapon, no, sang top kag second highest position or official sa probinsya sa Negros Occidental with Governor Bong Lacson and sa iyang katandem, no, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Congratulations in advance sa inyo kaduwa, no, sa dito makapag at the same time sa bahin sa aton sa ring mga Negrosanon, no, ti nagakuha na gilmati so far, no, sa ano ni mga 70% na magid na isip sa probinsya ti kalayo na sa nasyonal ya gani, no, ang newsroom ta Bombo Harold check ta si Bombo Saldi kung pila na ni ka porsyento yang nasyonal, no, out of 67,442 million 67,442,616 ka mga registered voters di makalagas pa yan ang kontra dire, no, kay grabe do landslide win gid sila, no, nga duha, no, sa siniya matinaw niya makabalan rin sa bahin sang aton sa nga pagpangalaga 40 minutos sa kaligid sa takna kalas sa Jess sa gabi. Ano naman sa aton nga palatuntunan si kuan, ano, si Attorney Dino Yulot hindi ta pa malabot do busy pa until now. Check na si Bombo Glory Faith El Siario, no, sa bayan sa Pia Kalinya at update nato sa National Post, no, Presidente, Vice Presidente kag mga senatorial balls. Bombo Faith, sa report please go ahead. Go ahead. Yes, Bombo Pons. So, bali, ang unahon ta, Bombo Pons, no, sa syudad sang Kabangkalan. So, Bombo Faith? Manasyonal na lang to, Bombo Faith? Nasyonal na lang ta, nasyonal. At sige, Bombo Pons. So, Bombo Pons, nagapanguna sa gihapon, si Bongbong Marcos, Bombo Pons, mayara na siya sang votes nga 23,552,103 votes, Bombo Pons. By the way, ang election returns, Bombo Pons, ang yara na sa masobra na 70%, Bombo Pons, ang election returns. So, bali, ang nagapangaduha diri, ang si Vice President Leni Robredo, mayara lamang ini Bombo Pons ang 11,183,118 nga vote, Bombo Pons, kag ang nagapangatlo si Manny Pacquiao nga mayara sang 2,233,664 votes, Bombo Pons. Sa Vice President sa Vice Presidente naman, Bombo Pons, nagapanguna sa gihapon rather si Sara Duterte nga mayara sang 23,322,041 votes. Ang nagapangaduwa si Kiko Pangilinan nga mayara sang 7,051,753 votes, kag ang nagapangatlo si Tito Soto, Bombo Pons, nga may 6,333,273. Sa senatorial naman, Bombo Pons, nagapanguna di si Robin Padilla. Mayara siya sang 19,462,237 votes. Nagapangaduwa, Loren Legarda. Mayara sang 18,522,191. Kaga nagapangatlo, Win Gatchalian, nga mayara sang 15,000, gapangatlo si Rafi Tulfo rather nga may 17,805,181 votes. Pang-apat si Win Gatchalian nga mayara sang 15,866 votes, Bombo Pons. Ang nagapanglima diri, Bombo Pons, si Cheese Escudero nga mayara sang 15,712,785. Ang gapang-anom si Mark Villar nga mayara sang 14,720,727. Alan Peter Cayetano ang nagapang-pito, 14,657,856. Joel Villanueva nagapang-walo, 14,316,801. Mig Subiri ang nagka-number 9, 14,148, 917 votes. 14,148,917 votes rather.
JV Ejercito ang naganap pa ng ikanapulo, 12,046,820. Si Risa Ontiveros Bombo Pons mayara sang 12,016,107. Kag si Jinggoy Estrada Bombo Pons nga mayara sang 11,248,626 votes Bombo Pons. Samtang ang sa Negros Occidental Bombo Pons nagapanguna sa gihapon sa bilang gobernador si incumbent Governor Eugenio Jose Bong Lacson Bombo Pons. As of now, may asang 705,417. Ang nagapangaduwa di po sa iyang kasumpong si Juan Jr. Orola Bombopons nga 44,917. Sa Vice Governor naman Bombopons, nagapanguna sa gihapon si incumbent Vice Governor Jeffrey Ferrer nga may 618,805 Bombopons. Aha. Kag sa House of Representatives naman Bombopons sa may first district kay wala ni siya Bombopons sang kontra si Valmayor Hinco. Valmayor Hinco Bombopons nga 75,021 votes. Ang sa may second district naman Bombopons, wala man sang kontra di Bombopons. 82,727 kay Terdy Maranyon. Congressman Terdy na da, Congressman-elect Terdy Maranyon. Oo. So, sa 3rd District Bombopon, sa mula niyang may, sa ilay, may kontra. Pigaw man ang kontras na. Ang kapanguna man di sa gihapon, si incumbent. Benitez. Benitez. Tapos, Kiko. Yes, Bombopons. Sa 4th District, given na Ferrer Gyapon. Given Ferrer Gyapon, Bombopons. Sa may 5th District Bombopons, tatlo di sila Bombopons. Pero layo gihapon. May bago nga elected ako nga congressman? Bombopons si Dino Yulo, mayara na subong sang 85,698. Nagapangaduwa di si Marilu Arroyo nga 53,842. Incumbent na si Marilu Arroyo? So layo na subong Bombopons so kalaban-laban gid ni kung let's wait na lang sa official Bombopons pero do kitao na gid Bombopons. Sa 6th district ang mga Mercedes mga Mercedes, mga Alvarez gyapon Bombopons, Mercedes may wala man siya kontra. Sa may first provincial district naman niyo Bombopons, si Somoza kasi Debolgado. Si Debolgado man gyapon kapanguna Bombopons nga may ara sang 65,147. Somoza? Hindi Somoza guro ano na enkwentro na silang duha? Ang kuan ko board member. Sorry, ni Angali niya Bombopons. Sorry sa ang akon nga ginlantaw. Sorry, I stand corrected. Sa may sanggunian Pandalawigan. Board member, why na kontra? Board member, Bombopons, sorry. I stand corrected Bombopons ng sanggunian Pandalawigan na gali yang akon ginlantaw. Okay. Halos sus. Grabe, no? Bombopons, wala tani ang subong Bombopons daan. Ang election returns nga nagsulod na Bombopons diri sa aton sa Western Visayas, sa Negros Occidental, mayroon na sang 75.22%. Out of 2,908 vote election returns, ang nakasulod is 2,186 na Bombopons. So gamay na lang Bombopons ang ginahulap nga magsulod nga election returns Bombopons. So update report nagikan para sa The Vote 2022 special coverage sang Bombo Radio and Star FM. Nagikan diri sa Bombo Bacolod Newsroom si Bombo Glory Fitel Shario. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Glory Fatal Shario. 37 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 10 sa gabi sa aton sa ring palatuntunan. Sige, no? Dugay-dugay turn over kita sa kay Bombo Jerry de los Reyes. So far, no? Mga 70% na. Ati, gamay naman lang gid. Ako nagasiling na tayo, nag-congratulate na tayo sa mga winners, subong nga mga leading. Drag ko, nag-iblang abanse. Pero ito sa dikitanay, no? Ti medyo ko ang San Enrique, balantayan ma.
Bilyara against Del Pinado. Yung mga sobra sa klibo lang ang banseo. Pinagapanguna. BBM sa pagka-presidente Bongbong Marcos kag Sara Duterte Carpio sa pagka-vice-presidente. Amo yung gadam balik gid no mga Marcoses sa Malacañang. Tawag po niya sa mga kontra siya bata kuno sa diktador. Tuod man. Sige, no? So, standby ka mo dira, ha? Hasta nga pareho kita sa pagparaga diri sa ato sa ringa para tuntunan sa subong sa ringa gabi, no? So, ang iyo lagad si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat gid sa iyo pag-upo. Talos pa sa akon ni si Bombo Jairo de los Reyes sa dili gid lamang madugay. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matilikawan ini kag mas makatulog sa pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo
Nakahibalubala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuktanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 12 o kana alas 11 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo.
Nagapadayon ang The Vote 2022 elections coverage sa Bombo Radyo kag Star FM. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sa inyong mga radyo. So magapadayon kami mga kabombo sininga gabi no sa paghatag sa inyo sa nga updates no tuhoy sa aton nga local kaga national election, kaya exciting gid ang mga hitabo no kag mga resulta sininga gabi. Kaga ko ang inyong mangin kaupod, tubtob alas 11:30 sang gabi, si Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sa ilang mga pulian, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz no, malin sign on, tubtob sign off, subong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live, naga-tune in gid, nagalantaw gid kung sang latest no sa aton nga elections update, kag sa mga naga-monitor man sa aton nga YouTube, maayong gabi, indi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sini nga gabi mga kabombo, kita ang pag-aupdano sang aton nga mga bombo reporters, sang aton nga mga bombo volunteers, kag magakuha man kita sang update sa aton nga newsroom tuhoy sa mga hitabo no, especially sa national elections. Kaya grabe gid nagahinugyaw gid no ang mga supporters, ang mga nagaabanse no, mga nagapanguna leading nga mga kandidato. So kamusta kamo, naka-vote kamo tanan? Mayara sing iba no nga wala nakaabot sa cut-off sining adlaw, kaya tubtob lamang alas 7 sang gabi ang pagpinili ay ang pagkasang vote, sumiyara sa mga wala nakaabot no kanugon. Napisar sang mga malfunction no, mga hindi bala naton malikawan no nga mga hitabo abi no sa pagboto sa mga mga pag-malfunction sang mga VCMs, may iban nga mga precinct nga ginmanual gani ang ilang nga pag-vote, pero hindi sige hapon mapungga no ang aton pag-exercise sang aton nga kinamatarong sa pagboto, kaga very exciting gid sa karon mga kabombo. Ara na no, masobra 50% na sa nga resulta no ang nagakaisip sa karon. Diri kita sa bahin no sang aton nga presidential elections, grabe gid nagahinugyaw gid sa Facebook sa comment section ang mga supporters ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kay abanse no si BBM sa karon as of 11 PM no, abanse si BBM. Mayara siya sa 24,070,851 ka mga votes no as of 10 PM, 11 PM no mga kabom. Wala man nagakapaslawan ang mga supporters sa mga kakamping no ni Vice President Leni Robredo na wala nagakapaslawan ang mga supporters ni VP Leni, apisar nga nagapangaduha ini sa karon medyo malayo-layo no ang abanse, mga sobra tunga mga kabombo ang abanse ni BBM kaya VP Leni as of 11 PM, si Vice President Leni Robredo ang mayara sa 11,447,751 ka votes. Nagapangatlo si Senator Manny Pacquiao, mayara no si Senator Manny Pacquiao sa 2,316,665 votes mga kabom.
Kamusta man kamo dira, ano man ang inyong nga reaksyon sa sa latest sa karon nga resulta? Masobra 60% pa lang ini, no? So 65 million ang mga registered voters, except lamang, no, kumiyara bala sa mga wala na exercise ang ilang mga votes, mga wala nakaboto. Sa karon makambal kita nga medyo dako, no, ang lamang ni BBM kaya VP Lenny, pero hulto nato, no, maglabot siya sa 100% na sa nga counted votes. So pang-apat, si Mayor Isko, no, mayara siya sang 1,538,874 counted votes. Kalima, si Senator Ping Lacson. Mayara si Senator Ping Lacson sa 733,999 nga mga votes, no. Nagdangat na sa karon sa 24 million ang votes, no, ni BBM sa aton nga presidential results, mga kabombo. Sa bahi naman niya sa vice presidential race, hindi gid mahambal naton nga do medyo nagkakakit-ana gid naton ang resulta kay malayo gid ang abanse, mga kabombo, no. Nagapanguna si Davao City Mayor Sara Duterte, no, sa gihapon sa vice presidential race. 23,881,718 votes, no, ang iya ni Mayor Sara. Medyo malapit-lapit man sila, no, sa naagom nga boto ni BBM. Solid gid yung mga unit team siguro mo. Nagapangadua, si Kiko Pangilinan nga may 7,211,145 votes. Malayo-layo gid, mga kabombo, ang iyang ang iyang distansya kay Mayor Sara Duterte. Sa bahin naman sa syudad sang Bacolod, nagapanguna gid, no, si Albi Benitez, no, mga kabombo. So aton checkyaron, no, kay Bombo Ann Sindul Surilla ang latest nga update sa nagapadayon kag nag-iinit nga politika diri sa syudad sang Bacolod. Yara sa piyang linya si Bombo Ann Sindol Surilla. Bombo Ann, please come in. Bombo Jai, bago naman gina-flash sa screen subong, no? Distrito Cesar, 88,344, 88,344. Pamilyaran El Cid, 110,214, 110,214. No, balikan tarang karon ang alkalde kag Emang 99,819, 99,819. Ang mataas ng Bombo Jaya, Bais Homer 80,456, 80,456. Baribar Archie 80,436, 80,436. Distrito Simple 91,537, 91,537. Espinoal 98,650, 98,650. Florcelia 88,696, 88,696. Gonzales Vladi 96,856. Wait, sige. Bombo Jai, Ari, Novero Reniceto, 96,513, 96,513. Puente Villa Calao, 93,292, 93,292. Sige, dalangged. Villarosa Jason, 95,505, 95,505. So mataas man ni si Villarosa Jason, no? Pero si Ari kay Bombo Carla. Sige, si Tadi Saison, 115,473, 115,473. Salanga Israel, 105,100. Ipataasan eh. Okay. Salanga Israel, 105,183, 105,183. Cindy Rojas, 104,606, 104,606. So, who else? Ang mataas,
no. Kalaw okay na ta, no. So amo na Bombo Jai, no. Lacson Patrick 78,275, 78,275. So Aurora Bart 80,821, 80,821. So far amo na siya, no, ang sa pagka konsehal Dreas aton sa may syudad sa Bacolod. Yes, Bomboan, no? So, Yes, Bombo Jai. sa bahin, Bomboan, sa Vice Mayor, ti Mamba naton nga medyo malayo-layo, no? Ang Yes, abanse correct. ni incumbent Vice Balikan Mayor ta ang Elsie. pagka-alkalde. Why ta nalawag, no? Bombo Jai, Yes. ang bag-o nga resulta sa alkalde. Sige, check naton diri. Are, sa pagka-alkalde, Albi Benitez, 146,878, 146,878. Leonardia Bing, 91,972, 91,972. So, Bombo Carl. And sa House of Representatives, no? Wala ta na, okay, sige, check natin Bombo Jaya. Sa, okay, dali lang gid. Sige, No, Bomboan. kay, pag-oni siya. Sige, sa House of Representatives, Atay Dedan, 69,034, 69,034. David Willie, 524, 524. Gasataya Greg, 158,425, 158,425. Gustilo Romy, 628, 628. San Miguel Nonong, 737. So as you can see, no, sa nabatian naton Bombo Jai, so far wala nagbago ang trend sa pagka-alkalde. Nagapanguna Albi Benitez, no, as of this time masubra na ni 80%. Sa pagka-Vice Mayor Elsie Familiaran, and sa pagka-Congressman Greg Gasataya. So amo ina sa gihapon ang nagapanguna diri, no, diri sa may Bacolod City Government Center. This is partial but official result na, no, diri sa may Bacolod City Bomboan, Government may Center. nagahinugyaw Yes. dira ka ina sa imong nga likod. Sa sino na, Bomboan, ang mga nagahinugyaw Ang dira? mga nagahinugyaw diri Bombo Jai, nagasinggit sila sang Albi. So kada flash screen nagahugyaw na sila, no? Kay syempre mag-aabanse si former Congressman Albi Benitez or mayoralty candidate Albi Benitez. So nalipay sila, kay nag-cheer sila. Ini mga obviously supporters ni mayoralty candidate Albi Benitez, no? So, kay napan sila, no? Kay way nagbagong trend Bombo Jai, pag deblahalin pa man sa mga presinto, no? Panguna na siya yung daan, and hasta iyang ari na sa government center. So amo sa gyapon ng trend, nagadugang man si Mayor Bing, pero abanse gid siya gyapon. So that is why nga nagahugyaw diri, no, ang crowd diri sa may Bacolod City Government Center. So makitaan mo na gid siya kay as of this time, no, kalabanan diri ang balko gani kay na sobra na 80%, no, nga na ang transmission bala Bombo Jai. So earlier gani kay na sa hambal ni Attorney Revo Sorbito 75%, subong niya sobra na 80%, kadasig lang gid siya, no, kon tanawo naton subong Bombo Jai, Philippine Standard Time. Yes, Bomboan, 11 na 12 sa karon. Posible guro mag 12 midnight basi magwa na gid ining resulta. Correct. Amo na siya kadasig, no? Kadasig lang gid siya katama sang resulta kung sige-sige lang ini. Anyway, dulong ta lang ning dugang nga development sa aton iya nga mga kauturan, ari lang gid kami diri naka-standby sa Bacolod City Government Center para madulong sa inyo ang sa fast first and right ni, no, para sa aton iyang coverage. So sa gihapon Bombo Jai, live kita diri sa may Bacolod City Government Center para sa The Vote 2022.
election coverage sa Bombo Radyo kag Star FM. Ini si Bombo Ansin Dulsurilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo at Star FM. So madamo gid nga salamat kay Bombo Ansin Dulsurilia live and direct no dito sa Bacolod Government Center, naka-standby to mga kabombo ang aton nga mga reporters no dito mismo sa NGC agud magkuha man sa nga latest nga update tuhoy sa nagainit no Battle Royale diri sa may syudad sang Bacolod. Sa gihapon nagapanguna no masobra 80% na ang naisip sini nga gabi nagapanguna sa gihapon si Albi Benitez nga mayara sang 146,878 votes. Samtang si Mayor Bing mayara sa 91,972 do medyo makit-anta na no medyo makit-anta na gid kung ano ang outcome sini apang hulton ta gid no nga matapos gid ang pag-isip sa bahin naman sang House of Representatives. Nagapanguna abanse no si incumbent Congressman Greg Casataya nga may 158,425 counted votes. Nagapangaduwa no ang iyang challenger man si Dan Atayde may 69,034. Si diri sa bahin sa BC Alcalde no Grupo Progreso ang nagapanguna si Vice Mayor Elcid Familiaran mayara sang 110,214 votes. Kaga si Attorney Cesar Distrito mayara sang 88,884 votes. Subong magachekyar naman kita sa bahin sa syudad sang Victorias kay medyo mainit-init man to no ang ang Battle Royale man sa syudad sang Victorias. Yara sa piya kalinya si Bombo Volunteer Chris Sanchez. Bombo Chris, please come in. So nagapakig-angot kita no sa aton man nga Bombo reporter kaga Bombo volunteer dito sa bahin sang syudad sang Victorias nga nagapadayon pa to sa karon ang pag-inisipay sa pila ka mga polling precinct. Nagapadalagan to no sa pagka-alkalde sa may bahin sa Victorias Benitez man si Javi Benitez ang bata ni Bacolod Bacolod mayoral candidate no Albi Benitez. Yara sa piya kalinya si Bombo volunteer Chris Sanchez. Bombo Chris, maayong gabi, please come in. Yes, bubudyayan ng gabi kag may gabi man sa aton yung mga tagkalamate kag bumudyayan yari kita sa buong live nga nag-report sa City Hall sa Victorias City kag bubudyayan ato nasaksihan bubudyayan ang pagwa sang official results bubudyayan sang election diri bubudyayan sa Victorias City. Kag para sa papag-mayor bubudyayan na si Javier Benitez bumudyayan mayara sang 34,156 votes. Benitez Javier 34,500. Bombo Chris, amo na gid ang official kag final na gid dira sa Victorias. Bombo Chris, baling natapos na gid ang pag-inisipay dira. Yes, Bombo Jan. So 34,166 no si Javi Benitez. Yes, Bombo Jan. Kag ginasundan sa Bombo Jan ni Howard Dibig with a vote of 12,300 votes. Howard Dibig 12,300 votes. Kag nagapangatatlo si Octavio Paul nga may vote nga 323 votes. 323 votes. Kag bumudyayan ang aton nga Vice Mayor nagapanguna si Bantog June 31,954 votes. Bantog John 31,954 votes. Kag ginasundan ni Imperial Rene with a vote of 8,809 votes. Imperial Rene, 8,809 votes. Nagapangatatlo man gumudyayan si Symbol Tudogabe,
na may vote nga 1,693 votes, 1,693 votes. Pag bumudjay aton man kita bumudjay ang councilor nga kusudiin nga pangunahan ni Palangka Direk with a vote of 26,743 votes. Palangka Direk 26,743 votes. Pag ginasundan ni Santa Ana Nepi nga with a vote 26,429 votes. Santa Ana Nepi 26,429 votes. Nagapangatatlo si Tornia Dalin with a vote of 25,428 votes. Tornia Dalin 25,428 votes. Nagapang-apat si Milan Hermi with a vote of 24,499 votes. Milan Hermi 24,499 votes. Nagapang-limaman po dyan si Konya Dino with a vote of 23,767 votes. Konya Dino, 23,767 votes. Kag sunod man po dyan si Ondar Bitol with a vote of 22,402 votes. Ondar Bitol, 22,402 votes. Kag nagapangbito po dyan si Sinido Dexter with a vote of 20,313 votes. Sinido Dexter, 20,313 votes. So, Bombo Chris, okay na no? So, officially, nagidgali Bombo Chris, daog na gid no, ining siya Javi Benitez sa pagka-alkalde dira sa syudad sang Victorias. Yes, Bobo Jai. Kagang Vice Mayor nga si June Bantog, Bombo Chris, kapartido yaman ni no? Yes, Bombo Jai, yang Vice Mayor. Ti kamusta man dira ang sitwasyon sa karon sa City Hall? Nagainugyaw man dira ang mga supporters? Tumang kita Bobo Jai nga ang mga supporters Bobo Jai kung sila pag Bobo Jai makatulog na sila sang Mayo Bobo Jai kay nagwa na ang result Bobo Jai. Amo gani no, may madamo gani siguro ang matulog nga nagayuhom no sa mga Yes, nagkaladaog nga mga kandidato kag ilang mga supporters. Sige Bombo Chris, madamo gid nga salamat. Yes, Bobo Jai. Para sa The Vote 2022 special coverage ang Bombo Radio kag Star FM, gikan diri sa Banwa sang Victorias. Ini si Bombo Volunteer Christian Sanchez para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Chris Sanchez no, live and direct dito sa maya syudad sang Victorias kung sa diin na official na gid no ang daog no si Javi Benitez sa pagka-alkalde sa nasambit nga syudad. Sini nga mga kabombo, kadungan no sang pagpanguna ni former Senator Bongbong Marcos, Ferdinand Bongbong Marcos, nagpatigayon ini siya sang iyang speech no, Marcos delivers speech mga kabombo no. So nag-speech si BBM kaga aton ini pamatian sa karon. That the count is not yet done, it's not yet over. Kailangan pa rin tayo magbantay. But I wanted to issue a short statement, and it essentially is a statement of gratitude to all of those who have been with us in this long and sometimes very difficult journey for the last 6 months. I want to thank you for all that you have done for us. There are thousands of you out there, volunteers, parallel groups, political leaders that have cast their lot with us because of their belief in our message of unity, because of their belief in the candidates sa Tambalang, Marcos at saka Duterte. Kaya't napakalaking pasasalamat namin sa inyong lahat. Bukod pa doon, ay magpapasalamat ako sa mga kababayan ko na nandiyan sila at nagsuporta sila hindi lamang sa mga kandidato, hindi lamang sa aming partido, kung hindi sa magandang bukas ng ating minamahal na Pilipinas. At yan sa akin ang pinakamahalaga na aking makukuha dito sa kampanyang ito.
Kaya't ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Kagaya ng aking sinabi, ay hindi pa tapos ang bilangan. Marami nang nagsasabi na tapos na, pero hindi pa talaga. Antayin natin hanggang talagang maliwanag, mag 100% ng pagbilang. Hanggat tayo ay mag-celebrate o mag-isip na tapos na. Ngunit, kahit hindi pa tapos nga ang pagbibilang, hindi makapag-antay ang aking pasasalamat sa inyo lahat. Ang aking pasasalamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng sumapi sa aming ipinaglaban, sa inyong sakripisyo, sa inyong trabaho, at sa binigay ninyo sa amin ng oras, nakakayahan, ng sipag. Ang mga ganitong klaseng pagkagawa, any endeavor as large as this, does not involve one person. It involves very, very many people working in very, very many different ways. And to all of them, I thank you. And let us keep watch on the vote. Kung tayo'y palarin, ay aasahan ko na yung inyong tulong ay hindi magsawa, ang inyong tiwala ay hindi magsawa. At dahil ay marami po tayong gagawin dito sa ating hinaharap. Maraming salamat sa inyo lahat. Magandang gabi po. Photo op. So nabati ang speech ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos, mga kabombo. Isubong pa lang nagapasalamat na si BBM sa iya na agom nga boto sa karon yara na sa masobra 24 million mga kabombo, 24,070,851 to be exact ang vote ni BBM. Pero ang balyagani hindi pa kuno gid maghambal gid bala magbantay kuno gihapon amo ginamaskin wala pa naka-eleksyon amo man na ang pamilin-milin man ni Marcos Jr. sa iya nga mga supporters. Bantayan gid hasta matapos ang pag-isipay ang official and final result gid. Ikadamo man diri sa mga naghihinugyaw sa ating nga comment section, nagagwa gid ang pula kag color green nga mga hearts. So in advance nagapasalamat ang nga daan si BBM sa mga nag-vote sa iya kaya kung tulokon ta masobra to nga gid ang mga kabombo mo ang abanse ni BBM kay VP Lenny yara lamang si VP Lenny sa 11,447,751. Na-flash man dira sa aton nga screen ang latest na figures as of 11:25 PM. So far, wala pa man nakapagwa sang ilang mga speech naman niya, sang ilang mga pahayag, ang iban nga mga presidential candidates, especially ang mga yara bala sa nadalom nga bahin. Mayara ayhan sa mag-concede. So bantayan ta mga kabombo kaya si BBM pa man lang sa karon ang nakapagwa sang iyang latest nga speech man for sure ang mga BBM supporters makatulog yun din sa nakangiti kuno gani wala hambal nila. Sa gihapon nagapanguna sa vice presidential mabala nga no question na giniya layo gid ang abanse. Mayor Sara Duterte, 23,881,718 votes. As of 11:26 mga kabombo sa karon maiayara na sa 80% ang naisip nga boto. Si Kiko Pangilinan yara lamang sa 7,211,145.
medyo maathag na no ang sa bahin sa national candidates. Diri sa local, diri sa syudad sa okon sa probinsya, sa Negros Occidental. Si Governor Bong Lacson gani kanina nagpasalamat naman no sa iyang mga supporters. Kaya dako man ang abanse no ni Gov Lacson sa iya man nga mga kasumpong no. Si Gov Lacson nagapanguna man siya. Talaga pa nga duwa si Juan Orola Jr. Aga malayo gid ang diferensya mga kabombo. Hambal gani ni Gov Lacson kay no sa aton nga interview sa iya diri sa Negros no 741,654 ang boto nga naagom ni Gov Lacson. 80% pa lang sa karon no. Pero malayo na nga malagas no ni sang iya nga challenger nga si Juan Orola Jr. kaya ra lamang sa 46,662. Si Maria Socorro Sibulan yara sa 12,798. Miyara sila miyara siya sa 12,798 votes. Di ko lang tawon ta malayo na gid ini nga malagas no tina-interview naton kaina si Gov Lacson kaga nagapasalamat ini no sa suporta man nga ginhatag sa iya. Hambal ya gani dako man kuno ang bintaha kun incumbent ka na bala kag magabase man ang pagboto sa tao sa imo ginpakita nga performance, especially no sa COVID-19 response. Sa bahin, sa Vice Gobernador, nagapanguna man, malayo man no, ang abanse ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, mayara sang 650,299. Bato, kaya John Ray Gargarita, ngayara lamang no, sa 56,056. Diri naman niya sa bahin sang Negros Occidental mga kabombo, maathag na no, maathag na gid no, makitaan ta na. Sa bahin sang Negros Occidental no, o kana sa bahin sang Victoria City, tisan to gani sa report kaina ni sa aton nga bombo volunteer si Bombo Chris Sanchez. Gin-declare na gid no, o kana natapos na gid ang pag-isipay didto sa syudad sang Victorias kaga nagapanguna no si bata ni mayoral candidate man no Albi Benitez nga si Javi Benitez nga mayara sang 34,166 votes no. Sure way na gid si Benitez nga mangin masunod nga alkalde dito sa may syudad sang Victorias bangod sa 34,166 votes. Ti isa man no sa kumbaga sa bahin naman niya, no, kung nang iyang kasumpong, no, nagapakaduwa, 12,300 si Didi Hover. Ti malayo-layo gid ang ilang abanse kasi Paul Octavio yara no, sa 323. Sa bahin, sa Vice Mayor, ti Daugman, ang iyang partner, no, si June Bantog, na may 31,954. Ti ang Victoria City, mga kabombo, natapos na ang ilang pag-inisipay. Check yaron ta sa sur nga bahin naman sang Negros Occidental sa may Banwa sang Hinigaran. Kung kamusta to yayhan ang ilang accounting kag canvassing yara sa piyakalinya si Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Bombo Liani. So mag-checkar kita no mga kabombo dito naman sa bahin sa Hinigaran kaya ato to live and direct si Bombo Liani Zil Minardo kung kamusta naman to yang sitwasyon kung natapos na bala ang pagpiniliay dito sa bahin sang Hinigaran. Sa nagapamangkot diri naman niya sa may syudad sang Silay no. Si Jodet Gallego no ang abanse sa karon 32,278 kag si incumbent Mayor Mark Goles yara sa 28,911. Sa Vice Mayor, si Tom Ledesma, 37,428. Kag si Michael Velez, yara sa 16,168. Mga checkyer kita sa bahin sa Hinigaran. Yara sa piyakalinya si Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Liani, please come in. Yes, Bombo Cherry, maayong gabi iliwat, no? So, ari kita sa party sang South, which is Bombo Cherry.
sa parte di sang South wala pa gid sang may nakatapos ko na mag-declare kung sino na ang nagdalaog nga mga kandidato mo Jerry. Pero diri kita sa latest update niya sa Hinigaran, Negros Occidental, which is ini ang boto na nga nag-gather nila Bombo Jerry, no, partial and unofficial results aggregated, no, from COMELEC ni Bombo Jerry as 10:47 p.m. Which is diri sa mayoralty candidate Bombo Jerry ang nagapanguna diri amo si ang incumbent mayor ni Mayor Arceo Nati, no, which is naka-garner isang vote nga 20,331 kag ang pangalawa habang Jerry, no, kon ang ikaduwa amo si Peralta Michelle nga mayara butar nga 14,601 kag ang ikatatlo amo si Tingson Roland nga mayara 216 votes kag ang ikaapat amo si Nation Ngayo Dudong nga mayara 159 votes kag kasubo man na Jerry sa vice mayor ang nagapanguna si Arceo Mary Grace mayara 19,646 ka votes. 19,646 votes. Ang ikaduwa mo si Jong Japheth John, 13,797 ang nakuha nga votes. 13,797 ang nakuha nga votes. Si Barcoma Moning, 588 votes nga pangatlo kag ang ikaapat na Jerry na sa pagka-vice mayor ni which is fourth place amo si Bugaay Benjamin Jr. nga may 316 votes. Sa bahin na Jerry sa nga councilor sinino so mayara 21 ka nagapadalagan sa councilor. So ato ni guro lawagon Jerry sa ang top 6 no sa councilor sini which is amo si ang agapanguna si Yulo Miguel Sebastian nga mayara vote nga 18,477 votes. Ang ikaduwa amo si Trujillo Haji nga mayara 18,226 votes. 18,226 votes. Ang ikatatlo si Gabredo Teresita 16,463 votes. 16,463 votes. Ang ikaapat amo si Paktubong 16,395 votes. 16,395 votes. Ang ikalima amo si Gayaris Mart 15,624 votes. 15,624 votes. Kagang ikaano mamo ni si Colmenares Don 15,294 votes. So ani ang ikapito tugtog na sa ika-21 balabo mo Jerry no so, hindi man maglayo gid sini ang ilang nga mga agwat no mayara nga taga ginapos lang ini Bombo Jerry ang ilang nga agwat man. Kung sa dingin man na Bombo Jerry no ang congressman Adria amo ang nagapadalaga no tatlo ini sila Bombo Jerry. So ang kapanguna diri si Yulo Dino 19,622 votes with 19,620 votes. Ang ikadua amo si Arroyo Marilo nga mayara 11,910 votes. 11,910 votes. Ang kapangatlo amo si Havilosa Cap Macoy nga mayara 2,437 votes. 2,437 votes. Kag dire ang mo Jerry no ibaluon naman kung pila ang nakuha nga botar no as of 10:47 sa nga gobernador sa Hinigaran wala sa paduwa sa Hinigaran na Bombo Jerry no kung sa diin na nagapanguna diri amo si Governor Lacson Bong nga mayara 27,457 votes. 27,457 votes. Yang ikaduha amo si Orola Juan Jr. With 1,471 votes. 1,471 votes. Kagang ang ikatatlo amo ni si Sibulan Maria Socorro nga mayara 421 votes. 421 votes. Kaya sa Vice Governor Bombo Jerry, ang nagapanguna diri sa may Banwasang Hinigaran amo si Ferrer Jeffrey nga mayara 25,312 votes.
25,312 votes. Kagang ikaduwa amo si Gargarita John Ray nga mayara 2,021 votes. 2,021 votes. Kag syempre mayara man provincial board member Bomojeri, no? Akong sabihin ang nagapadalagan, Dria sa medyo madamo-damo man na Bomojeri. Pero ang agapanguna diri, no, ang amo siya Gatuslao Doc Rita nga mayara votes nga 14,326. 14,326. So amo na nga ton nga sa presidente naman na Bomojeri si ang nagapanguna man niya, no. Amo si Robredo Lenny, no, si Bepe Robredo Lenny nga mayara 16,011 votes. 16,011 votes. Kag ang gapang duwa diri si Bongbong Marcos. Bongbong Marcos nga mayara 13,877 votes. 13,877 votes. Kaga kasubong ang ikatatlo Bomojeri siya Pacquiao Manny Pacman. Pacquiao Manny Pacman nga mayara 2,944. So ang direkta medyo malugbo na inibombo Jerry, no, ang court hasta sa padalom na nga nagapadalagan sinisang president. Kaya sa vice president ang Bomojeri, so top 3 man ang lawagon sa diri, which is ang una man nga may pinakamataas nga nakuha nga boto dira sa Bayabanwa sang Hiligran. Amo si Duterte Sara. Duterte Sara mayara 14,513 votes. 14,513 votes. Pangilinan Kiko. Pangilinan Kiko nga mayara 10,389 votes. 10,389 votes. Kagang ikatatlo ang Mrs. Coco Vicente Tito nga mayara 7,273 votes. Kaga 7,273 votes sa Bomojeri. So, Bombolyani, kamusta man dira sa karon ang sitwasyon dira sa may Banwa sa Hinigaran? Bomojeri, tiya sa Banwa sa Hinigaran, no? Alas 10 palang kagina pasado, alas 10 Bomojeri na halin kami sa may Isabela, padulong dira sa may pagsampot kinamon sa may Banwa sa Hinigaran. Di may nagapa-fireworks tiya Bomojeri, no? Kaya wala lang kami kabalo kung kay Sino at to Bomojeri, no? Nga bahin, kaya da nilupok na ang fireworks temprano patuya kagina Bomojeri. Sa pag-ikyarta dito, no, suno sa Comelec officer dito Bomojeri, no, sa canvassing area, nga basi mga midnight pa ini matapos ang ilang pag-checkero ko na pag-cast sa mga si Bomojeri sa pag-aggregate sa tanan nga mga boto, which is subong nakayara pa lang sa 78.76 garin as of 10:47 p.m. no, May 9, 2022 Bomojeri. So far wala sa mga major incidents man na Bomojeri, no, nga nagkalatabo dito sa pag-checker man naton sa gina sa hepe sa Hiligaran Municipal Police Station kay Police Captain Ryan Villasario Bomojeri, no. Kaluyan naging malinong dito ang pag-saulog at sini. Although Bomojeri may mga nakitaan matukon may mga aberya, no, ang sabahin sinisang DCM machine, which is hindi lamang dira Bomojeri natabo miski na ni sa bilog nga Negros Occidental kung bugos sa Pilipinas paganit Bomojeri ang nagka-aberya sini ako nagka-problema. Pero ginating nga matapos sa gihapon ang pagbutar sa mga kauturan Bomojeri. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, Bomojeri para sa Davao 2022 election coverage ng Bombo Radio on Star FM. Gikan diri sa Hiligaran ini si Bombolyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa iyang update, no, dito sa Banwa sang Hinigaran. Malinong man sa Banwa sang Hinigaran wala man sang reported nga mga incidents mga kabombo. Sini nga tayon magachekyar kita, no, magabalik kita sa may Bacolod Government Center. Yara sa piyang kalinya si Bomboan Sindol Surilla. Bomboan, please come in. Bomojay, sa gihapon live kita diri sa may Bacolod City Government Center. 396 ka mga clustered precincts ang na-deliver na diri out of 450. So this time, na-flash the screen Distreto or Arena sa Konsihal Taanay, no? So, M-ang 102,261, 102,261, Vice Homer, 82,627, 82,627, Baribar Archie, 82,451, 82,451, Distrito Simple, 94,033, 94,033, Espino Al,
sobra na siya 100,000 Bombo Jai, no? So Rojas Cindy, 107,213. Salanga Israel, 107,680, 107,680. Saison Tadi, 118,339, 118,339. Renovero Renesito, 98,937. 98,937. Villarosa Jason, 97,767. 97,767. So that's it. C. Pau, 86,822. 86,822. Actually, bag-o naman ni siya, no? Bombo Jai, kay grabe, dasig lang gid kaayo ang resulta, no? Nga mga nagaka-flash diri sa screen sa consolidation kag sa canvassing system diri para sa syudad Iyasang Bacolod. So kung balikan naton sa babaw, again, para sa aton iyang mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, 396 ni siya ka mga clustered precincts out of 450 ka mga clustered precincts nga mayara, no, ang syudad sang Bacolod, no. So sa gihapon kung tanawon mo, kung balikan mo ang sa pagka vice mayor, mayor, and congressman sa gihapon, no, ang trend, no, sa aton nga mga kabombo kay sa gihapon sa pagka-alkalde si Albi Benitez sa gihapon ang nagapanguna sa pagka-BC alkalde si Vice Mayor Elcid Familiaran kag ang sa pagka congressman si Congressman Greg Gazataya. So muna so far si Attorney Revo Sorbito sa NGC. Yes, actually may mga preparasyon dito sa sulod Bombo Jai kay man subong, no, ang halos ganitanan nga mga teachers actually ari na diri, no, sa may halos hindi man tanan pero kalabanan ini ba lang mga board of election inspectors kalabanan ari na diri sa may Bacolod City Government Center. So pangitaon naton si kay ari lang na diri si Attorney Sorbito kay ari kita sa ground. So far, Bombo Jai, kanami gid sang aton iyang sitwasyon diri subong wais ang problema, no, may mga bituon pa man ko sa kalangitan nga makitaan sa karon, no. So and then kung nagadamo ang mga supporters actually kay ina duay man gid siya do pero subong nagadamo ang mga supporters, no, nga nagakadto diri sa may Bacolod City Government Center, no. So pangitaon naton si Bombo Carl, pangitaon ta si Attorney Revo Sorbito, na. So tanawon ta ni dire kung i-allow, I don't know kung i-allow kita dira. Kay because Bombo Jai sa mga kauturan naton kag sa aton nga mga kabombo hasta lang gid kita diri sa ground, no, kay dito sa sulod sa lobby sige mabalik na lang guro kita, no, kay si Bombo Andrew na lang to guro Bombo Carl, no, tanawon niya to si Attorney Revo kay man ari lang gid kita na dire, no, sa ground hindi kita pwede to sulod. That is why nga ang sanguna bala nagasulod di kita na dito sa sulod sa SP Hall pero because of the protocol, no, amo man ni ang aton iyang sitwasyon dire, no. So tanan ari lang diri sa kwa pero hambal ko na gani kanami man kay favorable man sa nga tiyempo sa subong iya nga hapon. Pero sa aton iya nga mga kauturan, sa aton almost 87% na kita. 87.58% na. So, yari Bombo Jai, no, para pagirabukad naman, hari anay kita. Sa mga resulta, ari na, para sa aton yung mga kabombo. Ari na ang dugang diri nga resulta, no, para sa mga kauturan naton. So, ginabuksan sa pagka
Ara na. Ano na ni 400, no? 400 na ni ka mga clustered precincts out of 450. So nahon ko na lang ang nagapanguna, Bongbong Marcos or Marcos Bongbong, 107,090. 107,090. Nagapangaduha, Robredo Leni, 99,388. 99,388. And next, amo bala na sila nga duha gid yan, no? And then nagapanguna sa pagka Vice President Sara Duterte or Duterte Sara, 106,341, 106,341 siya sa gihapon ang nagapanguna, no, sa pagka Vice Presidente. Pangilinan Kiko 67,595, 67,595. Soto Vicente Tito, okay, nagtaas na siya. Pare, sa pagka House of Representatives, Congressman. Yes. Ibalikan ka lang namon, babuan, kung nga yara na si Attorney Revo Sorbito, magasin Yes. kita diri anay sa pilaman ka mga LGU sa probinsya sang Negros Occidental. Yes. So sa gihapon live diri sa may Bacolod City Government Center para sa The Vote 2022 special coverage sang Bombo Radyo kag Star FM. Ini si Bombo Ansindol Surilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Madamogin nga salamat kay Bombo Ansindol Surilia, live and direct dito sa may Bacolod Government Center, mga kabombo, no, sa latest gihapon wala nagagiho o kana kumbaga wala nagalain, no, nga figures diri sa syudad sang Bacolod. Tibalhin naman kita sa may pila ka mga local government units, no, diri sa may probinsya sang Negros Occidental antes kita magtakop, no, mga kabombo. So sa syudad sang Silay, ang resulta sa karon, no, mga kabombo, yara pa lamang sa 80%. So sa syudad sang Silay nagapanguna sa gihapon si Jodette Gallego, 32,278 counted votes, 32,278 counted votes. Si incumbent Mayor Mark Goles mayara lamang sang 28,911 votes. Sa bahin sang Vice Mayor, nagapanguna si Tom Ledesma, 37,428, 37,428. Kaga si Michael Velez mayara sang 16,168. Sa bahin naman sang San Enrique, as of 11:48 PM, no, si Gilson Tobilyara ang nagapanguna pero gamay lang ang iyang abanse, no, 7,329 votes, 7,329 votes. Ang nagapangadua sa iya amo si Leo Delfinado. Leo Delfinado, 7,288. So less than 100 votes lang, no, ang abanse ni Gilson Tobilyara, no, incumbent Mayor Gilson Tobilyara sa iyang kasumpong nga si Leo Delfinado. Sa bahin sang Vice Mayor, no, si Carlo Magno nagapanguna, 7,818. Carlo Magno, 7,818. Kag si Michelle Balinario, 6,512. Amo ini siya sa bahin sang San Enrique. Sa bahin naman sang Toboso, sa Banwa sang Toboso, no, tinagapanguna si Madonna Hauhoko, 13,471 votes. 13,471 votes. Kinasundan niya siya ni Dodong Valencia, no? Dodong Valencia, 6,728 votes. Katunga gid, no, ang abanse. Sa bahin naman sa Vice Mayor, nagapanguna si Maling de la Cruz. Maling de la Cruz, 12,857. Si Jesse Rex Bartolomeng Yakasumpong, 6,226. Dali lang gid sa aton nga comment section, doon nagailinaway na derang pulahan kag putian, haw. Mati na pungulay na sila ko, no? Dili naman kita, no, mga kabombo, sa bahin sang Escalante. Nagapanguna si Melesio Yap Jr.,
19,735. Si Eddie Montero, 11,497. Kag si Jen Egpas, 60. Sa bahin sang BC Alcalde, 15,983 si Rogelio Pretos. Kaga 12,329 votes naman kay Ned Zamora. Sa may Banwa sang Manapla, ti wala man ini kontra pero may nagapamangkot gyapon sa tunga comment section ti si incumbent mayor Manolet Escalante no 15,625 votes, kagang vice mayor si Edgar Pagayunan. Sa Banwa sang Murcia, nagapanguna si Mayor Jerry Rojas, 21,309, 21,309. Si Ruel Villarosa, 19,742 votes. Sa bahin sang BC Alcalde, si Johnny Riosora, 22,135 votes. Kaga sa bahin naman kay Gravino, ako na Ineo Gravino, 16,419. 80+% pa lang ni mga kabombo, no? 80% pa lang ining resulta. Sa may syudad sang Silay, si Jodette Gallego, 32,278. Kaga amo na no si Mayor Mark Gores, 28,911. Sa may Talisay, nagapanguna si Mayor Neil Lizares, kamay 33,125. Kagang Vice Mayor si Nick Halandone, 23,101. Tiyan mo yun mga kabombo, no, ang madulong naton nga update sa inyo sini nga gabi sa nagkalain-lain nga resulta no, sa nagapadayon pa sa karon nga counting and canvassing sa local and national elections. Di kung sino ang madaog no, kung na sinogin man ang ginpili sang majority, batuno nato no, hindi kita mag-ilinaway. 53 minutos ang nakaligad sa takna alas 11 sang gabi. So bantayan nyo na lang buwas nga adlaw mga kabombo, no, buwas sa aga no, magapadayon ang aton nga coverage, the Vote 2022 coverage sa nga Bombo Radio kag Star FM. So magadakop kita no sa aton nga the Vote coverage kag magasunod ang aton nga Holy Rosary. Ini ang inyo nangin alagad, Bombo Jairi de los Reyes, para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno
sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian.
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala kamo makahibalo? Nga kinahanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay.
Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon, kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw.
nagaampo kang nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa malahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far.
We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.